Minutos antes maglagat kita sa takna sining alas 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto. Diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Agosto 5 tuig 2022. Isa na lamang kadlaw kag first weekly draw na sa enhance suwarte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Was-was na kamulog sa inyong sining mga entries. Ang deadline nato na Sabado alas 12 sa Uto ha. Hanot-hanot pa kamo sa pagahulog sa inyong sining mga entries. Para na ko man ang inyong sining chance nga mangin kabahin sang makamaton sang linibo nga kasyasiyahan. Sa enhance suwerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM 2022. Balde-baldeng pa-premyo na may kasyasiyahan pa. Bantayan karon na madalaguan kag mga nagapangunang mga balita diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Uto. Istoryahan taman karon ang aton sining First Lady, si Attorney Lisa Araneta Marcos, magatudlo sa College of Law. Mayon nga balita. Bantayan ha sa aton sining nga pagpangalagad kay yari na ang News Center. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risk. International news, ang Japan nagprotesta matapos bumagsak ang Chinese missile sa loob ng kanilang EEZ. Ang Pilipinas at Singapore naman nakikiisa sa pagtataguyod ng kapayapaan at stability sa Southeast Asian region. Yung pag-lecture ng Chinese ambassador sa Pilipinas kaugnay sa China-Taiwan issue pinalagan niya sa Senado. Ang inflation rate naman sa Pilipinas noong July bumilis pa na nasa 6.4% ayon yan sa PSA. Si Representative Salceda hiniling kay Finance Secretary Benjamin Jokno na alisin ang taripa sa farm inputs at itaas ang taripa para sa imported agricultural products. Lady ambassadors naman mula sa iba't ibang bansa nakibahagi sa unang event na ini-host ni First Lady Liza Marcos. Mga kinatawan naman ng mga bansa pinuri ang mayamang kultura ng mga Pilipino. Samantala po 3 na ang patay kasama ang 2 bata, isa ang nawawala matapos sang matinding pagbaha doon sa Cebu. Sa international news, ang Japan at US nagkasundo na magtutulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa Taiwan Strait. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule. Pat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagsagawa na po ng rehearsal ng state funeral itong Armed Forces of the Philippines para sa isasagawang libing ni dating Pangulong Fidel Valdez Ramos sa araw po ng Martes. Karga ng mga pall bearer ang isang kabaong po yan na mayroong nakabalot na tela. Ngayong araw, nagtungo rin sa lugar doon sa Heritage Park sa Taguig City sina Senator Risa Hontiveros, itong si dating Tourism Secretary at ngayon ay Bangko Sentral ng Pilipinas Deputy Governor Bernard Romulo Puyat, maging ang US Ambassador to the Philippines na si Mary Kay Los Carson. Samantala hanggang alas 2:30 po ngayong hapon ay naka-schedule pa rin na itong pagdalaw ang mga pwedeng bumisita sa burol ng dating Commander-in-Chief, itong government officials, itong mga miyembro ng diplomatic corps, miyembro ng business community at mga miyembro po ng civil society organization. Mamaya alas 3 hanggang alas 4:30 ng hapon ay pupunta rin dito sa naturang burol itong mga dating Malacanang Press Corps, maging ang DND Press Corps, maging yung FOCAP. Alas 5 hanggang alas 6:30 po
mayroong isasagawang service at may misa. Habang alas 6:30 hanggang alas 8 ng gabi, mayroon ding i-prepare, mayroon yung mga prepared na tributes sa 10 p.m. onwards naman ay magkakaroon na ng visiting hours. Yan na po yung pagtatapos ng visiting hours. Bombo International News. Nagprotesta sa pamamagitan ng diplomatic channels ang Japan matapos na bumagsak ang Chinese missiles sa loob ng kanilang exclusive economic zone. Ayon kay Japanese Defense Minister Nobuo Kishi, nasa 5 ballistic missiles na pinakawalan ng China ang lumalabas na bumagsak sa economic zone ng Japan nitong Huwebes na bahagi ng military exercises na inulunsad ng China. Ito na ang itinuturing na pinakamalaking military drill ng China sa Taiwan Strait na may kasama pang live firing sa mga katubigan sa hilaga, timog at silangan ng Taiwan na nagdulot naman ng tensyon sa lugar. Ang exclusive economic zone ay nasa 200 nautical miles mula yan sa outer limits territorial seas ng Japan. Matatandaan na inilunsad nga ng China ang itinuturing na malaking military drills 2 araw matapos bumisita si US House Speaker Nancy Pelosi sa Taiwan, ang siyang pinakamataas na opisyal ng Amerika na bumisita sa Taiwan makalipas ang 25 taon. At ilang oras din ito matapos ngang sabihin ng China na nakansila ang nakaplanong pagpupulong sana sa pagitan ng foreign minister nito at ng Japan dahil sa hindi kasiyahan ng China sa isang pahayag ng Group 7 o G7 na humihimok sa Beijing na lutasin ng mapayapa ang mga tensyon sa pagitan nila ng Taiwan. Samantala, nakiisa ang gobyerno ng Pilipinas at Singapore sa pagtataguyod ng kapayapaan, maging itong stability sa Southeast Asian region sa gitna pa rin ng territorial dispute. Ginawa ni na Department of National Defense Officer in Charge Undersecretary Jose Faustino Jr. at Singaporean Ambassador to Manila Gerald Ho ang naturang commitment sa isinagawang pagpupulong ng 2 opisyal sa DND headquarters sa Camp Aguinaldo doon po sa Quezon City. Ibinahagi ni DND spokesperson Arsenio Andolong na tinalakay ng 2 opisyal ang security situation sa rehiyon at kinilala itong strategic competition at overlapping territorial claims at ang kahalagahan ng pagmintina ng kapayapaan at stability sa rehiyon, gayon din ang pagpapalakas ng kooperasyon sa iba pang partners. Aba, hindi yata nagustuhan daw ng Senado itong pag-lecture ng Chinese ambassador. Kaugnay pa rin dito sa tinatawag na China-Taiwan issue. At nasa Senado si Bombo Raymond Tirasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, na umani nga ng samot-saming reaksyon mula sa mga senador. Yung tension pa rin dyan sa pagitan ng China at ng Taiwan. Ganoon din yung pagsali dyan ng Estados Unidos. At ignay niyan ay kabilang dito yung pagpalag nitong si Senador Risa Ontiveros sa naging pahayag ni Chinese Ambassador Wang Xilian na dapat mahigpit na sundina at kilalanin ng Pilipinas ang One China Policy. Sinabi ni Hontiveros na hindi dapat nagdidikta ang Chinese ambassador sa Pilipinas na isang sovereign state sa kung papaano isusulong ang foreign policy objectives. Ayon sa mga batas, nais niyang palalahanan ang Chinese official na may karapatan ang Pilipinas na i-review, amendahan o baguhin anumang oras gustuhin ang ating foreign policy. Iginit pa ni Hontiveros na hindi dapat nagmamarunong ang China sa ganong polisiya lalo pat ang sarili itong bansa ay patuloy na nagmamatigas na hindi kilalanin ang naging desisyon ng International Tribunal sa kasong sinampa ng Pilipinas kaugnay sa West Philippine Sea Dispute. Una rito ay inihayag ng senadora na kanyang ikinagalak ang mga superpowers gaya ng US sa pamamagitan nga ni US House Speaker Nancy Pelosi ay dumadalaw at kinikilala ang Taiwan para magkaroon ng balance of power sa rehiyon. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Senador Risa Ontiveros. I'm glad na yung mga global powers kasama ang US kung sila ay dadalaw at therefore officially kikilala sa Taiwan
kamakailan din lamang ay pumirma ako sa isang petisyon na isama sana ng WHO ang Taiwan sa World Health Assembly bilang isa rin naman sila sa mga bansa na may best practices in terms of pagtugon sa pandemya. And lastly, dahil ongoing pa rin yung ating laban para sa interes nating mga Pilipino sa West Philippine Sea, yung pagtataguyod ng Hague Ruling, and in the context nung sinabi nung una ni Presidente na itataguyod nila ang Hague Ruling, pero later may sinabi din silang itataas to a higher level ang relasyon ng ating bansa sa bansang China, then I think the more stakeholders sa ating rehiyon na nag-e-engage sa isa't isa, kumikilala sa isa't isa, mas okay yon para balansehin yung balance of power. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Risa Ontiveros. Pero sa panig naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, siya ay naniniwala na dapat maging mahinahon at maingat sa pagbibigay ng pahayag kaugnay sa tensyon sa pagitan ng China at ng Taiwan. At dapat din daw na sundin ng Pilipinas at kilalanin yung tinatawag nga na One China policy. Taliwas ito nga sa naging posisyon naman ng kanyang kasamahan sa minorya na si Senator Risa Ontiveros. Bombo Raymond. Yes, Bombo Geraldo. May mga nagtatanong, ano daw yung One China policy na yan, Bombo Raymond? Well, yung One China policy, ang estado o ang kinikilala ay itong China. Kumbaga, yung Taiwan ay kinikilala lamang bilang parang sa Hong Kong na special administrative region, parang probinsya lamang, parang sa Macau, parang probinsya lamang yan ng China. So kung ano man yung kumbaga mga diplomatic o anumang mga channels ay dapat idaan sa Beijing o sa mainland China. So gaya ng nangyari noon, Bombo Gerald, sa nagkaroon ng problema noon ang Pilipinas at Taiwan dahil yung mga Taiwanese fishermen ay nahuli sa poaching sa ating territorial waters ay doon idineliver o dinala sa Beijing, China, hindi sa Taiwan kung saan sila kabilang. Dahil nga sa umiiral na One China policy, Bombo Geraldo. Okay, nagkaroon ng problema, Bombo Raymond, dito sa pagbisita ni Pelosi dyan sa Taiwan, Bombo Raymond. Dapat talaga ay yung China kasi doon ka magpapaalam o magsasabi na pupunta ka. So hindi ka pwede na dumirekta sa probinsya. Ang turing kasi ng China sa Taiwan ay parang probinsya lamang nila, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond, siguro abangan natin kasi mainit-init itong issue at talaga namang yung tension talaga ramdam hanggang sa Japan. Mayroong yung mga ballistic missile nila nakaabot na doon, Bombo Raymond. So abangan natin siguro sa mga susunod na araw kung ano yung kalalabasan ng mga isinasagawang fire drill or itong drill ng China, Bombo Raymond. Well, ang medyo makarelate tayo, Bombo Gerald, yung Taiwan, alalahanin natin, ilang kilometro lamang ang layo mula sa atin. Tama. So kumbaga, kung nasa Batanes ka, ilang kilometro na lamang ang layo, ay medyo makikita mo na, lalo pag on a clear daylight, ay yung parang part ng isla itong Taiwan. So malapit, naririnig mo nga yung tilaok ng manok daw doon kapag madaling araw. So yan ang problema kapag ka nagkaroon ng kumbaga ay all-out conflict sa pagitan ng China at ng Taiwan, hindi malayo na tayo ay damay sa mga babagsak na mga missile at iba pang mga gamit panggera. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Boom! Hiniling daw ngayon ng tourism sector dito sa bansa na muling pagpapanumbalik dito sa mga flights, mga infrastructures at mapagaan itong mga regulasyon sa pagsasagawa ng negosyo sa bansa para manumbalik na rin itong sigla po ng tourism industry dito sa Pilipinas. Sinabi ni Tourism Secretary Cristina Frasco sa katatapos nitong listening tour sa 16 na DOT regional directors. Dito raw niya ipinaabot ang mga issue or dito ipinaabot sa kanya yung mga issue at mga hamon na kinaharap ngayon ng tourism sector sa kanilang mga respective jurisdictions sa mga rehiyon.
Karamihan daw sa mga katanungan ay may kaugnayan pa rin sa economic issues. Halimbawa na lamang dito ang nais ng mga regional directors na maibalik itong mga flights na nahinto noong panahon pa rin ng COVID-19 pandemic. Dahil dito patuloy na raw ang negosasyon sa pagitan ng DOT maging sa airline companies para mapalakas itong connection po sa mga flights. Mayroon din umanong humiling para sa pagpapaganda sa mga infrastructure o mga infrastruktura dito sa mga tourist destination. Maliban dito ay pinaluluwagan din daw ang mga kasalukuyang regulation sa kanilang mga negosyo. Agad naman daw tinugunan ni Frasco para i-adjust ang mga policies at plano para ma-accommodate ang pangangailangan po at concerns ng mga stakeholders. Sa iba pang balita, ipinag-utos naman ng Supreme Court ang agarang pagpapalaya ng mga bilanggo na naisilbi na ang kanilang panahon o taon ng kanilang pagkakakulong kahit na walang inilabas na order mula sa korte liban na lamang kung ang karagdagang detention o pagkakakulong ay hinihingi ng batas para sa ibang legal na dahilan. Sinabi ni SC Court Administrator Raul Villanueva sa inisyong circular na anumang pagkaantala sa pagpapalaya mula sa kulungan ng isang person deprived of liberty o preso ay may tuturing na hindi makatarungan maliban na lamang sa ilang kadahilanan na pinapahintulutan ng batas. Ayon sa SC Administrator, inisyo ang naturang circular matapos ngang ilang ahensya ng gobyerno ang nagpahayag ng kanilang concern sa pagkaantala sa release orders mula sa mga hukuman para sa PDLs na naisilbi na ang kanilang jail terms at pagkaantala naman sa pagpapalaya sa mga PDLs mula sa kulungan. Bunsod nito sa bisa ng inisyong circular, inatasan na ang lahat ng mga trial courts na i-require ang mga government agencies o LGUs na may kustodiya sa mga PDLs na mayroong pending pangkaso na magsumite ng reports once a week bago magpaso ang jail terms ng mga bilanggo. Samantala po, yung inflation rate dito sa Pilipinas noong buwan ng July, bumilis pa at nasa 6.4 na raw yan, 6.4%. Ano kayo ang rason kung bakit bumilis pa itong inflation dito sa Pilipinas? At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Yes, tama ka dyan, Bombo Gerald, Bombo Ever, nakapagtala nga ng mas mabilis na antas ng inflation rate sa bansa na pumalo sa 6.4% noong Hulyo, ayon yan sa Philippine Statistics Authority o PSA. Iniulat ni National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa na isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation noong Hulyo 2022 ay dahil sa mabilis na pagtaas din ng presyo ng mga food and non-alcoholic beverages tulad ng isda, karne, asukal at marami pang iba na mayroong 6.9% na inflation at 64% naman na share sa pagtaas ng pangkalahatang inflation sa Pilipinas. Inihayag din ni Mapa na bukod dito ay nagpakita rin ng mataas na inflation ang transportation sa bansa kung saan naitala naman ng 18.1% na inflation noong Hulyo at 17% na share sa pangkalahatang inflation na dahil naman sa pagtaas ng pamasahe sa mga transport services sa bansa. Nakitaan din ng mataas na inflation ang restaurant at accommodation services na mayroong 3.4%. Naitala din ang 10.9% na share sa pangkalahatang inflation. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng paliwanag, National Statistician and Civil Registrar General Undersecretary Dennis Mapa. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Fish and other seafood, partikular ang tilapia na may 9.2% inflation mula sa 6.7% inflation noong Hunyo 2022. Meat and other parts of slaughtered land animals gaya ng manok na may 9.9% inflation mula sa 8.1% inflation noong Hunyo 2022 at sugar, confectionery and desserts, particular ang refined sugar na may 17.6% inflation mula sa 10.9% inflation noong Hunyo 2022. Ang pangalawang commodity group na nagpakita ng mas mataas na inflation nitong Hulyo 2022 ay ang transport na may 18.1% inflation at 17.0% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa.
Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Other passenger transport by road tulad ng pamasahe sa jeep na may 7.1% inflation mula sa 2.7% inflation noong Hunyo 2022. Pamasahe sa barko na may 42.6% inflation mula sa 18.6% inflation noong Hunyo 2022 at pamasahe sa eroplano na may 33.6% inflation mula sa 16.8% inflation noong Hunyo 2022. Ang pangatlong commodity group na nagpakita ng mas mataas na antas ng inflation nitong Hulyo 2022 ay ang restaurant and accommodation services na may 3.4% inflation at 10.9% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ito ay dahil sa mas mabilis na pagtaas ng presyo ng restaurants, cafe, and the like na may 3.3% inflation mula sa 2.7% inflation noong Hunyo 2022. Ang 6.4% na inflation rate na naitala ngayon ng PSA noong buwan ng Hulyo ay ang pinakamataas na antas ng inflation na naitala mula noong taong 2018. Matatandaan na noong Hulyo 2022 ay nasa 6.1% o ang lamang ang naitala na sa Pilipinas habang 3.7% naman ang naitala noong Hulyo 2021. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi na muna nagkomento si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa naging pahayag nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi raw kailanman sasali ang Pilipinas para maging miyembro ng International Criminal Court o ICC. Ayon po kay Duterte, tulad ng kanyang sinabi noon pa man, ay handa siyang humarap sa pag-uusig basta't ito'y gagawin sa Pilipinas at ang mga uusig sa kanya ay mga Pilipino. Sakaling siya man ay makulong, sinabi nga ng dating punong ehekutibo na walang ibang lugar na dapat siyang ikulong kundi sa New Bilibid Prisons doon po sa Muntinlupa. Sa huli nanindigan po si dating Pangulong Duterte na tama ang kanyang naging pasya na kumalas sa Rome Statute na nagbibilang sa Pilipinas nabibilang po sa Pilipinas sa ICC dahil wala niya itong ibang alam na gawin kundi pakialaman ang mga usaping panloob ng Pilipinas. Mga lady ambassadors mula sa iba't ibang bansa naman ay nakibahagi dito sa unang event na hinost po yan ng First Lady na si Lisa Marcos at bumilib daw itong mga ito sa kultura ng Pilipinas. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Naging makulay Bombo Gerald, Bombo Ever ang aktibidad ng Lady Ambassadors no personal na bumisita dito sa Palasyo Malacanang para sa ilang aktibidad. At yan nga ay kinatatampukan ng cultural presentation na inihanda mismo at inorganisa ng First Lady Lisa Marcos. At dito Bombo Gerald ay nagkaroon pa ng tour sa loob ng Malacanang dito sa mga bisita na mga Lady Ambassadors. Partikular na mga dumating, itong si Ambassador Mary Kay Carson ng United States of America at pati na ang mga kinatawan din ng South Africa, maging ang nagmula sa Austria at Nigeria, Germany, France, the Netherlands at Panama. At maging yung iba pang mga bansa ay nagpadala din ng kanilang mga kinatawan. Pero ito talaga, female power Bombo Gerald dahil sila muna ang pansamantala na may aktibidad na ganito. Taliwas doon sa mga nakalipas na pagkakataon, halo-halo Bombo Gerald. Pero dito ay may nagkaroon sila ng pagkakataon. Kumbaga, bonding moment together with the First Lady Lisa Marcos. Narito naman ang naging mensahe ni First Lady Lisa Marcos sa kanyang mga bisita. For supporting my husband's administration, and I hope we get to do this more often. We go to each and every room, and we have a little surprise number for you. I hope you enjoy.
Yan ang maikli lamang pero makulay at masaya na mensahe nitong si First Lady Lisa Marcos. Kung mapapansin natin ay yung mga nakalipas na aktibidad ay mismo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang host at nangunguna doon sa mga aktibidad. Ano? Pero at this point in time, meron na ring appearances ang First Lady. At inaasahan daw na may mga kasunod pa yan, Bombo Gerald. So ito, ang unang pagkakataon na makasalamuhan niya ng personal itong mga ambassador na sila-sila lang, mga lady ambassadors dito sa Palasyo Malacañang at naging tampok nga yung presentation, cultural presentation na inihanda nitong mga pili na mga grupo na nagtanghal habang nagkakaroon ng salo-salo yung mga kinatawan ng iba't ibang bansa at yan ay posible para masundan sa mga darating na buwan. Bombo Gerald. May itinampok na mga sayaw dyan, yung mga sinaunang sayaw at parang may nagtinikling pa kanina, Bombo Dennis, na yung mga ambassador dyan sa isinagawang event na yan, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald. Pati si Ambassador Carlson sumubok din dito sa tinikling dance habang yung iba naman ay nagkasya na lamang sa panonood dahil nga sabi nila baka daw sila maipit doon sa pagsasayaw gamit yung kawayan. Pero maingat at kumbaga graceful yung mga galaw naman ng mga nakibahagi dito sa aktibidad na ito at punong-puno ng saya at sana raw ay maulit dahil pangako nga ni First Lady Lisa Marcos ay kanyang itutur dito sa iba pang parte ng Palasyo Malacañang ang kanyang mga panauhin dito nga sa all-female activity na ito, Bombo Gerald, dahil marami pa raw silang pupuntahan sa loob ng Malacañang Complex, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, hindi naman po magandang balita sapagkat 3 na yung kumpirmadong namatay kasama yung 2 bata po at mayroong nawawala dito pa rin sa matinding pagbaha doon po sa Cebu. At na-report ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bobo Gerald, live tayo dito sa Kinalumsan River. 3 ang kumpirmadong patay matapos ang matinding pagbuhos ng ulan na nagbunsod ng baha sa ilang mga lugar dito sa Cebu. Kagabi, nag-viral ang isang bahay dito mismo, Bobo Gerald, matapos ang isang matangay ito sa Barangay Mambaling, Cebu City, kung saan makikitang may tao sa loob ng bahay. Dahil dito, 2 individual ang napaulat na tinatangay ng malakas na baha dito sa Kinalumsan River kung saan nagpapatuloy pa ang search and rescue operation. Ngunit isa ang kumpirmadong patay na natagpuan malapit sa F. Vestal Bridge sa South Road Properties. Samantala, aabot sa 10 bahay ang tinangay ng baha kagabi dito sa Sitio Maganda, Barangay Dulho Fatima, Bombo Gerald, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Cebu kay Karen Jane Agustin, isa sa mga may-ari ng bahay na tinangay ng baha na nawagan nito sa gobyerno ng kaunting tulong sa kadahilanan na wala na silang makakain at matutuluyan bunsod sa pagkatagay ng bahay. At ipakinggan, si Karen Jane Agustin ay isa sa mga may-ari ng bahay na natinangay ng baha. Kung nga pala si Karen Jane Agustin, nakatira dito sa Sitio Maganda, Dulho Fatima, humihingi sa city government ng kunting tulong lamang dahil ang bigas namin nabasa, natangay ng tubig baha. Ang bahay namin natangay rin, kaya kami wala na kami tirahan, nabasa lahat ng damit namin, wala na kami matutuluyan, wala na rin kami makain. Si Karen Jane Agustin, may-ari ng isa sa mga bahay na tinangay ng baha dito, Bobo Gerald. Kung makikita ninyo sa aking likuran, abot dito sa mga bahay ang level ng tubig kagabi dahil bunsod ng malakas na pag-ulan. Samantala, Bobo Gerald, 2 batang nalunod sa ilog ng Mandaue City sa probinsya ng Cebu. Kinalala ang mga biktima na sina si Sam Calderon, 5 o 5 taong gulang, at si Alex Calderon, 7 taong gulang, na napag-alamang naglalaro sa isang kaibigan sa isang ilog sa Barangay Paknaan nang biglang mawala matapos silang lumusong sa tubig. Agad namang humingi ng tulong sa otoridad ang kanilang kalaro. Kasunod sa insidente at recover ang kanilang mga katawan sa tubig hanggang dibdib ang lalim ini. Nasugod pa ang mga ito
sa pinakamalapit na ospital. Ngunit idineklarang dead on arrival. How's that, Bobo Gerald, Bobo Ever? Oo, sa ngayon na umaaraw na dyan, Bombo Carlos, sa kinalalagyan mo ngayon at humupa na rin yung baha? That's right, Bobo Gerald. No? Ito yung kasalukuyang sitwasyon. Ang iba dito, Bobo Gerald, umabot pa yung at height natin dito sa ating tinatayuan, 6 feet above yung height natin, lampas pa ng tubig kagabi. Ngayon, normal water flow dito sa Kinalumsana River. May ilang residente pa rin na makikita dito ngayon, Bobo Gerald. Okay. Mula dito sa Kinalumsan River, live para sa Bobo Network News. Ako si Bobo Carlos Sepulveda para sa Pampansang Radyo ng Pilipinas, #1 sa Cebu at probinsya ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nagkasundo ngayong araw ang Japan at United States na magtulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng tumitinding tensyon sa may Taiwan Strait. Bunsod na rin ito ng pagsasagawa ng China ng military drills kabilang na ang paglulunsad ng 5 missiles na bumagsak sa Exclusive Economic Zone ng Japan. Si US House of Representatives Speaker Nancy Pelosi nga ay nasa Japan ngayon para sa kanyang last stage ng Asian trip nito kung saan kabilang ang kanyang naging controversial na pagbisita sa Taiwan na isang self-ruled island na itinuturing ng China na teritoryo nito. Nakipagkita si Pelosi kay Prime Minister Fumio Kishida sa official residence nito kung saan sinabi ni Kishida na magtutulungan ang dalawang magkaalyadong bansa sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa may Taiwan Strait. Bombo Sports News. Hinatulan pong makulong at magmulta itong Russian WNBA star na si Brittany Griner. At siyam na taon yung inirekomendang pagkakakulong at bukod pa dito ay pinagbabayad din po siya ng 1 million rupees. Tumba siya ng $16,300. Nakita kasi ng judge sa Russia na guilty si Griner sa kasong kinaharap nito. Naging emosyonal si Griner po nang humarap ito sa korte at humingi po ito ng kapatawaran dahil sa pagdadala ng hashish oil. Yan po, byproduct po yan ng marijuana sa kanyang bagahe. Unang humiling din si Griner sa judge na kung maaari ay huwag siyang patawan ng mabigat na parusa. Nauna nang naghain ng guilty plea si Griner noong nakaraang buwan kung saan tiniyak ng kanyang mga abogado na kanilang iaapela ang kaso. Magugritang nag-alok si US President Joe Biden ng prison swap. Subalit naging malamig ang tugon dito ng Russia. At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherryfer. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo. Yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Las 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Ang flagship station sa The Undisputed #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa aton sining mga kabombo, bantayan na kay Balikanta Sili Madugay. Ining impormasyon nga aton sining nakuha, ang aton sining First Lady, si First Lady, si Attorney Lisa Raneta Marcos, magatudlo diri sa College of Law sa DNI-han ini. Kag ang namuna mo nagapamangkot sugata ko to Bumbot Sam di tawag si gani Bumbot Sam, mahulog na kami sa amon sini nga mga entries, pwede pa kahulog na sa no deadline nyo hasta pa sa Sabado last 12 sa Udto. Deadline ta sa paghulog ninyo sa inyong sinima entry sa Enhanced Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Dugang ang mga detalye, bantayin nyo bla. Balikanta sa Lili Madugay pagkatapos ang pilang kaimportante nga mga panumdom. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina,
renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame o kuno nga ang isa katanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang ato
aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini isang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks. So, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalighan sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakandrang Bombo Radyo Philippines. Sa aton siniya nga mga kabombo, standby kamo kay istoryahan tang 3 sini ka mga pamaagi agod nga magdaog kamo sa nga kasyasiyahan. 6.5 million pesos sa total kasyasiyahan ang iga panagtag sa pagbalik sang pinakadako kag pinakabongga nga promo sa radyo. Nga tanan siniya ang may kay gayunan gid nga magganaog. Nagapanghatag naman or magapanghatag naman kita sa balde-baling papremyo na may kasyasiyahan pa. Daog tanan diri bangod ini ang promo nga wala iya sang hukus-pukus. Ang premyo matuod nga ginahatag sa mga winners kag ang mga nagadalaog bala, mga nagapasakop man. Sa aton sini nga mga kabombo, gilayon nga ginahatag ang premyo sa mga winners. Kay ang premyo iya nagaulat sa winner, hindi kaya ang winner ang nagaulat sa premyo. Bulig sa mga pigado kag pangdugang sa pangadlaw-adlaw. Masadya kag mas exciting subong tuig ang aton sini nga enhanced swerte sa palengke promo 2022. Pangod may 3 ka pamaagi agod nga makapasakop sa ano nga promo. Isugid ko anay sa inyo kung anong ninang 3 ka mga pamaagi ni, no? Pero patpatunta later on sa aton sini pangalagad, no? As we go along diri karon sa bombohanay sa udto. 3 ka pamagi, tandaan nyo sa aton sini mga kabombo, studio draw, online activation, panami-nami ni disenyo sa mga tindahan gamit ang mga sponsor products, kag palengke on ground event, palengke draw naton buwas na lasay saga, tubtub las 9 saga dira sa may Iloilo Terminal Market. Damo man kita sa mga sorpresa dito sa inyo ang ginatigada para sa aton siniya nga mga bumalakal dira sa may Iloilo Terminal Market sa super kag sa aton siniya nga mga kabombo. 41 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Check na ton si Bombo Christian na Luzada. Inamay kantanan sa impormasyon nga si First Lady Lisa Raneta
Marcos, si Attorney Lam, ang magatudlo sa College of Law. Diri sa Iloilo. Aba, hibalo na ito na Bombo Chris sa report, please come in. Bombo sa mga kambombo, kumpirmado ang magatudlo si First Lady Attorney Lisa Cacho Araneta Marcos sa College of Law sa West Visayas State University o kung WVSU. Sa exclusive interviews ng Bombo Radio kay Dr. Silito Villaros, presidente ng WVSU, iyagin payag nga magatudlo ang First Lady bilang professor sa Criminal Law 1 sa first year. Mag-aumpisa naman ang klase sa WVSU College of Law sa Agosto 15. Suno kay Villaros, napili sang First Lady nga magtudlo sa WVSU bangod may mga pamilya ini nga taga Iloilo City. Ang First Lady ni baluan ang ginbunag sa Manila sa diina. Ang Iloilo sinamo si Milagros Cacho kag ang amay naman sini nga Filipino Basketball Olympian nga si Manuel Araneta Jr. ang tumandok gid sang Iloilo City. Antes sa WVSU, una na nga nagserbe bilang law professor ang First Lady sa Mariano Marcos State University, St. Louis University, pamantasan ng lungsod ng Maynila, Northwestern University, kag Far Eastern University o kung FEU. Naibaluan nga si Araneta Marcos ang founding partner man sang most o kung Marcos Ochoa Serapio Entana Law Office sa diin nagatutok ini sa criminal law. Nagkuha ini sang pre-law sa nagkuha ini sang kurso nga pre-law nga interdisciplinary studies sa Ateneo de Manila University. Nagtapos ini sa Ateneo de Manila Law School naman sa tuig 1985. Mayara maning sa masaral unit sa criminal procedure sa New York University. Amo na blagin na sunlog nila nga New Yorkers sa kuno bombo sa mga kabombo. Ulihin yung nagtudlo sa Mariano Marcos State University College of Law sa diin nagserbi man ini bilang assistant din. Naguntat ini mga kabombo sa pagtudlo matapos na bulan ini sa pag-shift sa face-to-face classes pakadto sa online learning bangod sa COVID-19 pandemic. Sa subong temporaryo ining nagbiya si iya law firm agud tungdan ang iya trabaho bilang First Lady. Yari bala pamatian naton ang exclusive interview naton kay Dr. Silito Villaros. The First Lady, Attorney Marcos, has applied as part-time faculty for West Visayas State University and has submitted their documents for evaluation and assessment. And in fact, it's now being processed. So there's a good chance that she might be hired as a part-time faculty. Kung paano sa nag-apply how? Well, at the university, kabalo ka naman, Bombo Chris, is open to faculty applicants. And we accept applicants based on their credentials and qualifications. So perhaps Mrs. Marcos chose West Visayas State University not only because it is a big, prestigious university, but also probably the reason why nag-apply sa West Visayas State University to teach is because her roots actually is from Iloilo also. So siguro she realized that she wanted to give back to her hometown. Ano ni ang tudloan niya nga subject? I was able to discuss with the Dean of the College of Law, Dean Pauline Alfuente, and I think the subject that she will be teaching will be criminal law, where she has a good grasp of the discipline, considering she's been a practicing criminal lawyer for years, and she has also have a track record of having taught in some universities in the country, such as pamantasan ng lungsod ng Maynila, Ateneo, and Mariano Marcos State University, and St. Louis University, also very prestigious universities. Hindi naton malikawan nga mayara sa mga negatibo nga komento nga ako ang mga Marcos kuno ginapasulod sa maya WVSU. Anong makomento nyo sini? We really anticipated that, because if you can see the political climate in Western Visayas, as you can attest man during the last election, so Marcos is at the university level are not very popular. But the university as an academic center, gusto ko lang ibutang siya in proper context, that the university is an academic center, and in fact, as an academic center, it should remain apolitical. So meaning dapat wala kita naga-give color
we have a system of hiring faculty members, and we base that on merit, credentials, teaching experience, and professional experience. And it is open to all. Wala kita nagapili kung sino lang yan aton gusto ba tonon. Those who are qualified to teach are given the chance and the opportunity to teach. Kaysa amon nga merit and selection plan, nakabutang gidira nga regardless of age, gender, color, political affiliation, or beliefs, hindi namon pwede ma-deny ang application just because iba ang thinking sang or ibang beliefs ang applicant. So subong ti ano na ni ang status ni First Lady da? She's going to teach part-time, one subject in the College of Law. If I remember, if you try to look at her social media pronouncement, she's been doing advocacy work in the different law schools that I have mentioned earlier. So ang kakatabo sina is she adopts a school, gina-adapt naman ang class nga sudlan niya until after they graduate, and she gives full support until they get the board, so the bar. Ano ni Doc, mangin face-to-face ang klase kagasan o ni mo umpisa? Our academic plan for academic year 2022-2023 is blended or flexible learning. So there will be courses that will be delivered online. There will be courses that will be delivered face-to-face. So it all depends on how the colleges design their implementation of the curriculum and in particular platforms they're going to use. But the opening of the class is, I think, August 15. Nabatian na Bombo Cham si Dr. Celito Villarao sa aton exclusive interview. Alright, tiway Manila ginakonsiderar Manila nga tikon mag for example ti blended pa man. May ara sang online, may ara sang face to face. Kung mag face to face sabi karon granting ati ang First Lady ang imo sini nga manunudlo ti siyempre may mga security personnel man na siya ti ano base kon permi lang mangin security conscious ang West Visayas State University dira Bombo Chris sa pag-abot or magklase na ang First Lady kiti asawa sa presidente matudlo sa College of Law, criminal law pang sining tudloan. Kagamo na ganiti ginalauman gani nga basi magdamo ang PSG sa tiyo na Bombo Chama nga mayara gid man sang face to face pa nga suno gani kaya Dr. Villarao kinatugyan niya sa College of Law sang WVSU kun na bala ano ang ilamang na pamaagi sa pagtudlo kun bala mag face to face o kun mayara sila sa online ng anay Bombo Chama mahibaloan na sa Agosto 15 kun bala ining si First Lady Lisa Marcos ang magatubang mismo sa mga estudyante ugod bangod sa tuman mga kasakaon sa nga schedule mangin online ng ini Bombo Cham. All right. Bombo Christian at Chanova Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Christian Lusada sa imo siniyang report. Mabalik pa din teres ko do may eskwela man ko College of Law magamuni makon mo First Lady imo sini nga maestra ang imo sini nga professor rather sa aton sini nga mga kabumbo ti part-time professor sa College of Law ang iya sini nga gin applyan una sini nga pamangkot kung nagalagas lang sa extra income, hindi naman guro kinanglan sa extra income, granting ati asawa ni Bongbong Marcos, asawa ka presidente, sa aton sining mga kabumbo. Ano pa ginabi ang magluwasin na dra? Ano pa ginang purpose ni Attorney Lam sa pagtanyag sang iya sini iyang expertise sa field sang pagtudlo sa bahin karon iya sang law sa mga estudyante nga nagahandom nga mangin abogado. Sa aton sini makuturan doon kita naton nga may mga gusto man siguro iyang itanyag, i-offer or ibulig nga pinaagi sa pagtudlo niya ti maka-produce sang mas madamo sini iyang Ilonggong abogado. Pananglitan ang West Visayas State University
College of Law kung matigayon gid man abi ngati siya dira ang isa sa mangin part-time professor. Sa aton sini karon niya matag palamati. Tiway man sang lain sina dira kung may pasyon abi iya sa pagtudlo si Attorney Lam. Hindi man na mapunggan kagati isa man na sa mga pamagi gud nga maka share siya sa nga iya sini iyang knowledge about criminal law. O galing, kiti ko na muna bla, gina-anticipar ta lang, ti paano abi? Sa aton sinamatag palamati, kung mag face-to-face classes, ti siyempre may mga advance party, kiti first lady mo. Ang security niya, hindi man siniiya lango-lango, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, kay all kinds of threat ang ginakonsiderar man isang mga security personnel, batok iya sa kay Attorney Liza Araneta Marcos. Nakabalo bala ni si President na BBM sa kagustuhan sa iya sininga First Lady, sa iya sininga asawa nga magtudlo sa College of Law. Pero dako man ini dako man ini nga bugal kay ti sa kadamuon diri sa mga universidad sa aton sini nga mga kabombo ang West Visayas State University among napilian ni Attorney Lam nga applyan bilang part-time professor sa aton sini nga mga kabombo. Di kon madayon gid man ini sa aton sinimatag palamati laban-laban mangin masako man diri aton sinimag kapulisan partikularmente guro sa bahin sa La Paz Police Station nga mag-provide sang security kagati ang traffic gid sa aton sinimatag palamati but ini tanando ano pa lang niya kung sa mga ano blang gina anticipar tam lang nga mga matabo. Pero ti isa man sa pagdayaw nga luyag pa yan ni Attorney Lam nga magtudlo. Apisar nga ti isa naman siya sa makabig sini nga very important person sa pungsod na Pilipinas. Asawa iya sang asawa sang aton sini nga presidente. Sa aton sini nga ron iya mga kabombo. 54 minutos na nakaligad sa takna sining las 12. Sa aton sini nga panumalik ka banwa, kumusta ho naton ang plano bala nga underground cabling sa diri sa may city proper area kag sa mga plaza naton. Ang nakasugtan diri banwa is that nga ang More Electric and Power Corporation amo iya ang magasto. Tiyang pamangkot sa di nila bawion kung sila magasto. As per information, ti mga konsumidor man ang mabayad sini. Ti pero paano ina? Lakip na diri karon, istoryahan ba naton? Napamatud-an sa Public Safety Transportation Management Office nga madamo sa gyapon sang dungol nga driver diri sa syudad sa Iloilo. Kay bisan makapila na kabes nga nadakpan, ti naga-illegal park gyapon, naga on-road parking sa gyapon sa aton sini nga mga kabumbo. Lakip na sina dire sa medyo mapulupinot mga sitwasyon Kay pila ka mga dala naton dire, medyo magamay-gamay na, ginabutangan sang tawag siya bike lane, inagamay na ginaton sinikadalan. Tapos sa bike lane, ginaparkingan man sang pribado sinigaslakyan. Istoryahan tani sa aton sinipray nga pagpakalagad sa gyapon diri lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Bombo cha mano imoon ko para nga makapasakop ako sa online or sa Studio Draw. Studio Draw kita na ya. No? Paano ko maka-interest sa Studio Draw Bombo Cham? Sa enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM.
no? Nga kung sa diinti 6.5 million pesos ang kabugusan nga kasya siyahan nga iga panagtag ari ang pamagi magbakal sa mga produkto nga yara sa promo kung ano ining mga produkto nga yara sa promo bulubantay lang kay plastar ko ng Rosinyo, no? Pero aryo ang imo nyo nakabakal na kabubi sa inyo sining proof of purchase. Ang tandaan nyo gid siniya isulod sa puti nga sobre legal size. Magambal ikaw legal size, long ina siya. Siguraduhon mo nga kung puti ang sobre, way na sang iban dirang a kolor. Hindi na pwede ang may pula kag blue nga sobre, hindi na pwede. As much as possible, wala sang unnecessary markings ang mga inyo siniya nga mga sobre. Hindi nyo man pagbutangan sa nga kastep. Baw, kastep. Hambal sa kilala ko. Nya, bumutsama, di ba, bawal na, hindi na pwede nga ang imo nga entry, butangan mo ka-steps. Like, anong ka-step man? Yang papilit na lang do, puti na lang do sirango na. Scotch tape. Scotch tape gali na. Abi ko na kung ka-step. Basta hindi nyo mabutangan sang kasubong sina. Ipapilit nyo lang. Damo dira, magamit ka mo sang paste o kung glue. Butangan sa pangalan, address, edad, pirma, contact number, week number 1. Sa aton, sino makabombo, pangalan sang proof of purchase. Hindi pagkalipatan, isulat man ang tigulo, sang promo, enhance swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Enhance swerte sa palengke promo 2022. Care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magapahamtang sa mga drop boxes sa mga kabanawanan ang Bombo Radio Iloilo para sa kapusan sang aton siniya nga mga promo participants para sa studio draw. Kada Sabado, mga studio winners naton may chance nga mag-daog sang 5,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Second prize, 4,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Third prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack. Sa studio draw sa aton Cinema Kabumbo studio draw, Sabado lawagon, ang premyo ihatag ilayon sa Lunes. Studio draw, lawagon sa Sabado, bantayan nyo, tutukan nyo, pagka-Lunes ihatag ang premyo. Sa online activation, paano bumbudsam? Balikan ta na online activation kung paano ka mo makapasakop dira. Kagbantayan man sa aton sini nga mga kabombo underground cabling. Ang More Electric and Power Corporation na ang ma-shoulder sa expenses. Inikaiban pa ang mga balita, balikan ta pagkatapos ang bilang importante ng mga panumdom. As man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein,
Ganang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad angay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang Standard Time, 5 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ibalo na to ano ang latest to sa sining plano sang Public Utilities Group in Iloilo City o kunining Pugi kay may ara sang lihok bala ang More Electric and Power Corporation ngati patigayon ining underground cabling. Sa aton sining mga kabombo which ngati may ara naman sang go signal gani nagikan sa aton sining ang alkalde nga ipatigayon ang kasubong siniya karon nga proyekto. Kay damo nga bintaha ang mangkon sini, partikularmente sa bahin diri karon sa may Calyarial, kag sapat sini ka mga major plaza naton sa syudad. Tihibaloon naton as per information ngati last time to na interview naton diri ang nagapungko as head or task force head sang task force sa Pugi, si Sir Francis Cruz. No, kag may mga meetings pa siya nga ipatigayon
no, kag husisaon kung sino yung mamalaang magasto sining nasambitan karon iyang proyekto. But we have this information nga ang More Electric and Power Corporation amo iya ang ma-shoulder kuno sang expenses sa pagpatigayon sining underground cabling. Ti pag magamo na gani ang sitwasyon kung ang more electric ang magasto or ang more power ang magasto banwa. So definitely bawion gini nila sa ila sini mga konsumidor. Pero ti nagpahayag man diri ang more nga hindi man ni mabugat kina. No? Pero ti mas mayo kung mabatihan nato ng eksplanasyon sa More Electric and Power Corporation, piting iban siniya kung makabati nga samon sini sa konsumidor ipaabagado naga taas diyon ang duwa sini nila ka kilay. Sa ton sini nga mga kabombo. Anyway, standby sa ton sini nga mga kabombo kay ginaangan ang talang ang linya karon ni Engineer Bailey, no? Sa ton sini karon iya nga mga taga palamati. No? Ara naka-join na siya. Dahil again. Alright. No? Nagapangay lang sa confirmation si Engineer Bailey. Kung pwede na siya kung maka-join sa aton sini nga mga kabombo. Sige, standby sa aton sino makuturan. Pero Arimlaw, mumutsam gusto namon mag-intra sa online activation. Ano yung himuon namon? Ario, sa aton sino mga kabombo, ang online activation ang plastada sini, panami disenyo sa inyo sino matindahan gamit ang mga proof of purchase, no? Nga sponsor products ang swerte sa palengke. Dekorasyon na ng inyong tindahan sa mga proof of purchase, kuwaan sa litrato, butangan sa pangalan, kag address, isend ini sa official Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo inang may verified badge bala o kung check. Maganaog sa online activation ng tindahan nga may pinakanami nga disenyo. Madamo sang likes, react sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo. Kada Sabado, 3 ka mga promo participant ang maganaog sang cash sa siyahan. First prize, 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sang gift pack bilang first prize kag duha ka mga consolation prizes nga tag 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack. Dakon chance nga magdaog sa tuman kadako man sini nga cash prize kag gift pack sa tion nga magpasakop kag maghulog sang tuman man kadamo sini nga mga entries. Sa ton sini karon nga mga kabombo. Paano naman iya bumutsam sa palengke draw? Orang palengke draw naton sa ton sino mga kabombo. Now, magalibot ang Bombo and Star FM. Now, para iya nga magpatigayon sang palengke draw. Sa mga kabombo naton, subong iya nga Sabado, Boss Pizza 6. Bantayan nyo dira ang exciting kag subong man napunan sa mga cash sa siyahan kag mga prizes, no? Para sa ton siniya nga palengke draw. Kulang-kulang pa na dahil lang balik-balikan ta na karon ng palengke draw naton sa aton siniya nga pagapangalagad driman sa DYFM Bombo Radyo Iloilo sa iban pa nga mga balita karon iya kag impormasyon sa aton man sini nga pagpangalagad. Ang oras naton diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto 18 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga launa. Driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Sa linya naton si Engineer Bailey Del Castillo. Istorya naton may kantanan karon iya sa bahin sa underground cabling. Engineer Bailey Castillo, sir, si Bombo Cham, live ikaw karon sa Bombo Hanay sa udto. Makita ka man sa Facebook Live sa Bombo Radyo Iloilo, sa YouTube channel, of course, live ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome sa Bombo Hanay sa udto, Engineer. Hi, well, thank you. Good afternoon to our listeners and good afternoon. Good afternoon, sir. Alright, Engineer, nagpagigangot kami sa imo kay Luyang naton mahibalawan. Ano pagin ang ginkasugtan regarding sa sining proyekto nga underground cabling kaupod man sa mga public utilities sa diri sa syudad sa Iloilo, Engineer Del Castillo, sir? Yes, oo.
yesterday we had again our series of meeting. This being spearheaded by no other than Mayor Treñas, and regarding this very important project for the city. So we received naman the city ordinance, which is actually requesting more power to to convert all overhead lines along Calle Real, that's along Jaime Basa Street, and it will start from Plaza Libertad all the way to the corner of Arroyo Street. So all of the poles, structures, wires, cables, including the telcos, it will be removed. So you can imagine how clean that area will be in the near future. Then we will transfer some of the lines and we will convert it to underground. So that's the objective really of this project, Bubuchang. Last time, engineer, istorya ko man si Mr. Francis Cruz kag waya man to mapatpat gid diri in terms bala kung sino ma-shoulders ang expenses sa pagpatigayon sining proyekto. As per information, i-shoulder ini sang more power, engineer Bailey, sir? All the costs we presented with Mayor and together with our telco partners that there is a cost that is allocated for the telco cables or the telco trenches, and there is also another cost which we separate for more power. So there are two project costs that we are discussing even yesterday that we are working on how to settle. But the objective in yesterday's meeting was to really bring down the cost. So in fact, yesterday it was presented by PLDT that they have already pala an existing trench or underground network on that area. So because of that, the mayor is happy, and even Francis Cruz was glad to know about that, so that para we don't need to expend some cost siguro, or we can reduce the cost already having an existing trench by PLDT. But in our next meeting next week, PLDT will present the details of if there are still available spare trenches or available ducts wherein the other telcos like Globe or Eastern, Converge can go also or make use of the existing trench. All right. So sabahin iya sang linya sang more power definitely kamo na iya ma-shoulder inyo na iya pagagastuhan. All right. Now, ang isa sa mga concern karon, engineer, is that ngati kung gastuhan nyo ina ang paano nyo na mabawi kay magambag kita nga underground cabling, hindi man na siling naton abing ti worth 1,000 pesos na kunti syempre dako man ina nga pundo. So paano ina amoy ning concern karon sa aton sini iya nga mga konsumidor man sa nga more power, engineer? Yeah, that's a very good question. The usual process every time the DO or the distribution utility will invest, it will go through the process. So with this project, once we firm up or we finalize the project cost, we will then apply this to our Energy Regulatory Commission or to the ERC. We'll apply the project, then we'll wait for ERC's approval. Then once it will be approved, nandoon na, there will be some equivalent capex that will normally be passed on to our customers. But initial calculation ng Bumbo Jam with the project cost, nakita namin very minimal yung impact sa actually yung i-pass on natin sa ating mga consumers because it will be spread up to 30 years. So with that, it's centavos lang talaga, but we still need to finalize the figures once we also finalize the project cost. But the objective as of yesterday's meeting, once we can bring down the cost, so it will become even more smaller na hindi ma-felt ng ating mga consumer. Yun talaga ang objective natin. Aha. All right. So klaro kita dira sa Balayran, no? Now, yes. damo ang gusto makabalo. Paano mag-work inang underground cabling kiti granting ang Iloilo City, Engineer Del Castillo, sir, ka below sea level kita permi kita ginabaha diri. Paano ina, engineer?
Yes, this underground distribution system is already tested and proven kasi hindi ito bago, but bago ito of course in Iloilo, but in other countries and even in Davao and in Cebu, this is already implemented, and we will be implementing the same design, the same setup of an underground distribution system, that a waterproof underground distribution system will be constructed. The design, I presented the design yesterday with all the utilities, and part of the design is that we will be using waterproof pursing connectors when we terminate the connections from our manholes going to the individual buildings. So that's our guarantee that this is actually even more safe as compared to the existing overhead lines. Kasi if there are some typhoons, especially right now, the rain is already a rainy season, and even malapit na also yung mga typhoon season, especially during the end of the year. So it is actually more safe putting the wires underground as compared to overhead. Kasi ang overhead, baka sometimes the wires will be, di ba, maputol, mahulog, or the poles will also sometimes there are problems. So then also putting our wires overhead, most of it are bare. So dito sa underground, everything is insulated. So that's why we are not worried in terms of flooding, in terms of heavy rain. This is an assurance that it is better and more reliable pa. More reliable system. That's why medyo mahal siya. Para itong kuhaan siya, Bumbucham, we are buying the normal Toyota, but in underground we'll be buying parang a higher level of vehicles. Mga Volvo siguro ito or BMW. That's the equivalent of, but very reliable system. Alright. Isa pa gid, engineer, paano abi kung may ara sang troubleshooting? Definitely malikawanta na ni ang mga animal intrusion, no? Yes. Pero kung may mga troubleshooting, paano ini? Kay ang iban sini nagapinsarti kung ang overhead gani naton nga mga linya malawig, mga pila ka oras ang obra nga more. How much more kung underground na paano ini, Engineer Bailey? That's correct. In underground distribution system, meron tayong mga manhole. We are putting sa manhole and mga pullbacks. That is where we will perform the maintenance. But that's correct. If there are some troubles in underground distribution system, it will really take time to do the troubleshooting. However, based on experience, parang there are very, very small instances that there will be problem. Except lang, if there are some mga other contractors that will excavate on the area wherein our cables are located and hindi sila magpaalam, that's when the problem usually occur. Parang matamaan nila yung cable underneath the ground. But other than that, if talagang wala lang mga parang obstructions or wala mga forces outside that will damage our wires, there will be really no problem. So yun lang talaga, mga excavation, yun lang the usual causes na matamaan yung wires. All right. Sige, looking forward na ma-finalize na itong programa, yung underground cabling, Engineer Billy Del Castillo, sir. And siguro, Yes, pagkatapos dito, magabalik kami sa imo. Agod nga makapangayo pagin sa dugang nga mga information. Thank you so much for your time, Engineer Del Castillo, sir. Good afternoon. Thank and you. God bless. Thank you. Good afternoon. Deriwavit si Engineer Bailey Del Castillo sa pagplastar man daton diri sa underground cabling. Yung pinakadako lamang kuno iyang nga problema kay ti ko maghambal kita maintenance sabi ti bag-o ni ti definitely ang mga cable sina dira, mga wire, mga waterproof nga mga gamit, no? Sang more amo na dang ibutang nila. Ti kung bag-o gani, basta bag-o, medyo dugay-dugay gawa ang maintenance sila. Kung mag-maintenance kin man, medyo malawig-lawig gawa kay ti may mga sa idalom para ibutang mo.
sa mga manhole, masuhot nila ang ang team Abe at tutong ila sini nga toolbox. Now, sa pinaka-nabaw sini nga pag-explikar in terms of maintenance nila sa aton sini mga kabombo. Ang isa lang, ngati siguro talagsas malaka kakatabo kag ginapangamuyo nato later on nga hindi ni matabo diri sa aton kay you know naman diri sa diri naman niya sa aton sini mga kabombo bago pa ganing dala na kalkal naman mo. Kaya mo lang isa sa mga ginawori sa akong underground cabling system na kita. Dapat kung may ipatigayon sini iyang rehabilitation, repair, construction, nga nagakinanglan sang chug-chug-chug or magkot-kot, excavate, nagakadapat nga magpalinton gid, no? Sabahin niya sang more power later on abi kung madayon na ining nasambitan sini nga sistema. But ang isa sa pinakakulbana muna, katulad lang sa natabo dito sa may Negros Occidental, ang submarine cable line bala to, no? Dumduman nyo itong iyasang National Grid Corporation of the Philippines. Tiya makon mo, pila man to? Ganagan man to 3 kasimana. Ang nangin problema man naton diri kay nasa lapay to sang equipment sa Department of Public Works and Highways. Pero siling abing animal intrusion, may nagtalang abing tuko, no? Sa aton sini nga mga kabumbo, or nagsaka ang manog, na salawid ang burador, na sangkay sang drone. Ang linya, kasubong sa mga nagaklinabo, kung overhead kita, aton sini ma-wirings nila, imalikawan na naton kung underground na kita. Sa aton sini nga mga kabumbo, magluwas lang guro bumumel, bumukri si logo, kung gubuwa gulpe ang sigad sila, rumpa sila mga underground nila na. Pati sa pelikula lang na yan. Nano ka man imo man. Napabalo ko naman ito nga kung sini nga mga ang kung sino mga tinawong kung di nila i-park ang submarine ko, ginagamit. Anyway, may another series of meetings pa nga patigayunon ang Pugi with Mayor Jerry Treñas para nga ma-finalize na ini. Kay bilog nga Kalye Real, kang apat sini ka mga plaza, amuning target karon nga ipaidalom sa underground cabling system. 25 minutos na ang nakaligad karon sa takna siningalaw na driman sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sini nga mga kabombo, sugpunan ko to, Bombotsam, maninda ko boss, tama-tama lang na, kay ara makabugali ito sa super. Oo, ara kami ito sa super boss. Lasais pa lang, ara na to ang team sang Bombo Radio kag Star FM ang magadulong sa inyo sang kasasiyahan kag kasasadiyahan sa aton sini nga mga kabombo. May programa kangay isang kantahanay, sinaot, pabingo, mga nagkalain-lain sini nga parlor games hinampang hindi iya nga siling lugom-lugom buhok ukon na manicure pedicure hindi na mo. Parlor games hinampang video kay challenge kag raffle draw nga makapasadya sa mga manugbakal sa sulod sa merkado. Saluyag nga magpasakop sa palengke draw, magdala sa inyo sini nga mga entries, ihulog sa drop box nga ginpamtang sa sulod sang palengke venue. Now, sa aton sini nga mga kabombo, ang premyo sa palengke on ground naton, mabaton dayon pagkatapos ang draw. Anom ang mga daog sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga worth sang gift pack. Pagka grand draw, dalag ko pagin sini nga mga papremyo nagahulat man sa Setyembre 24. Ang tanan nga mga non-winning entries halin week number 1 to week number 7 sa aton siniya mas studio kag palengke draw qualified na nga madala sa grand draw sa Setyembre 24. Ang premyo naton, first prize 20,000 pesos, second prize 10,000,
Third prize, 5,000 pesos. Kag 2,000 pesos para sa 24 ka mga market areas nationwide nga mayara sa Bombo Radio kag Star FM. Sa aton sinimatag palamati. Magani mag-intra na kamo sa promo sa Bombo Radio kag Star FM sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Balde-balde pa-premyo na may kasya siyahan pa. Pero Bombotsam, gusto rin yun namon mabalaan kung ano ang mga proof of purchase, ano ang mga entry sa ang produkto amon sinigiti punon. Dali lang, kalma lang. Kwato na bulpen kag papel o kon na lapis. Listahan nila. Kay pagbalik ko, lawagon ko isa-isa kung ano nga mga proof of purchase ini. Kag bantayan man, anong pahayag diri karon sang mga madre? Ngati sandig man niya sa mga Facebook post. Naglantaw sila kuno to sang Made in Malacanang. Una-una kuno dito sa may Amiga World. Tapos ang picture nga lagaw iya ka Robinsons. Hibalon tani kay basi kon chika-cheka patalang lang ni. Sa aton sini nga mga kabumbo. Yan ba ganisang kilala ko to kang ginang pati kasi na noy marketing strategy lang na nila para nga damo maglantaw. Ano gani kadungan niyo si Bombo Cres? No? Ang kitaps. Tapos ang kitaps, ano pa ito? Ang tor. No? Tikon kitaps. Klatips. Ano to? Katips. Amo ning kadungan niya, Bombo Noni, no? Katips. Tapos ang meme, Made in Malacanang, kag ang Thor Love and Thunder. Mati na lang kamo sa Mati na lang kamo sa tawag sigari, drama sa radyo. Ang sa vampira ni Bla. Malingaw pa kamo nga hamakon nyo si Demon. Ginaistoryaya ang iya sini kakilala, pinagi lamang sa iya sini paminsaron. Tindiki mo kakita nga abilidad sila man. Di Bla Bombo Cres? Tapos si Kap, si Kapitan, sino nga Kapitan, lipat ako. Basta si Kapitan Bla. Kay Ruse. Sa kay Marigold, kay yung kaning abyan ni Marigold. Kapamati ko ni pero kalipat ako. Siguro kinanglan ko nang mag-inom sang Sid Panyawan para hindi ako malipaton. Sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Damo to yung nabalaan sikap nga mga mga istorya. Sagan man kamunyo ka palibog sining mga Made in Malacanang kag mga kitaps ni man. Tre na lang kamo mati bantayin nyo bla si Demon kay ginistorya yung mga abyan niya, pinagi sa iya sining paminsaron. Ano na yung mga amazing, mga classic, mga entertainment. Balikan ta ni bla pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumang. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan niya nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan.
Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata ukon mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon ukon maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. 36 minutos nakalikan sa takna sining launa. Si Kapitan Aurelio damo-damo ni siyang nabalaan nga mga istorya samtang ini siyang nagapanakayon sadto.
sa barko bilang kapitan. Sa aton sini makabumbo ti damo-damo ning inagyan nga hindi maayo ni ni Marigold. Amo man si Crystal. Mga kasakit sini nga nabatyagan nila sus Maria kagusip. Samtang si Damon naman niya kag si Paula, Si Damon kag si Paula. Amo ni akon bag-o na sumong akon nga idol. Bumbo Chris, si Damon na. Kay blamo si Damon, grabe nga abilidad ni Damon mo. Sa kasarang siya magkigistorya, pinagi lang sa iya siningo una-una. Tiya makon mo na. Dabis-dabis na iyang abilidad ya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Isang sa maglinantaw kay mo sa mga sos Maria kagusip so. Dire ka na lang pamati sa mga dramas bumbo sa misteryo Once There Was a Love. Kag recuerdos sa kasaysayan si Marigold kag Crystal. Di ba? 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Nga nakambal man kung magabusa naman di kay nagapinaindis-indis sanay subungo. Sugid parte sa mga nagligad. History. May katips, may made in Malacanang. Hasta naglabot na iya karon sa pati ang mga Madrid na dalasa na sa aton sining iya nga mga kabumbo. Anong payag diri sang simbahan? Bombo Angel sa follow-up report, please come in. Bombo Champ, aging panginwala o kung nawala agid sang kamatuoran ang post sa Vincent Temens nga Facebook page kung sa diin ging claim nila Bombo Champ nga taga Carmelite Sisters ang hagikan sa Haro ang mga madre nga yara sa picture. Apang Bombo Champ wala inisang kamatuoran. Kaya suno sa atong pag-interview kay Father Angelo Colado ang madre nga Yes, Bombo Champ, ang madre na nagsuksok sang color brown nga panapton ang gikan sa Missionaries of Saint Therese of the Child Jesus sa convent dira sa Pavia, samtang ang isa naman nga naka-blue Bombo Champ ang gikan sa Siervas de San Jose. Kaga suno man kay Father Angelo Bombo Champ, affiliated lang sila sa Haro nga congregation, apang hindi ni sila ang mga mongha nga yara mismo sa Haro Carmelite Monastery Bombo Champ. Kagasuno man sa natungdan ang movie tickets Bombo Champ ang wala ging bakal mismo sang aton mga madre, ini ang ging libre lang sa anda. Ginghatag lang for free, kag nahagadan lang ini sila. Suno sa aton interview kay Father Angelo Colado, wala sang kamatuoran nga ang mga madre nga to Bombo Champ ang ging ging pakadto gid directly. Sila ang naging invite lang gid ya. Or matumato. Wala sila kabalo. Sila abi nagpadulong dito Bombo Angel nga daw interested gid sila maglantaw sa baylo. They were invited. Yes, Bombo Champ. Yeah, they were invited with free tickets, Bombo Champ. Kaga wala man sila kabalo Bombo Champ nga ang anda nga picture i-post sa social media. Wala inisang permission gikan sa anda. Kaga suno man sa pahayag ni Father Bombo Champ, wala ini kabalo ang aton mga madre nga tama ka controversial ang movie nga ginlantaw nila. Kaga bisman kuno sa reaction nila Bombo Champ, sila ang entertain apa nga wala sila ini kabalo nga ini ang about sa history gid. Nagakadlaw-kadlaw lang sila Bombo Champ, apa nga wala man sila gid ka dig deeper nga ini ang movie nga ni ang may something wrong like ang moto Bombo Champ pala ga-portray sa mga madre sadto nga nagamadyong kaupod sang aton nga late President Cory Aquino. Kaga bisman sa interview naton kay Father, wala sang kamatuoran atong part sang movie nga nagamadyong ang mga madre sa Cebu kay hindi sila first place Bombo Champ, hindi sila allowed nga magwa. Kaga ini sila Bombo Champ ang ginakabig nga mga mongha, magamay kita mga mongha. Sila ni Bombo Champ ang mga madre nga wala gid nagagwa, unlike sa iban nga mga madre nga allowed sila for social works. Yari atong pamatian bala ang pahayag ni Father Angelo Colado. Paliya mo ni ang problema tungod kay ang ginbutang nga sa caption ang mga Carmelite nuns
no, kag sa isa sa Twitter yang account Carmelite Monastery. So hindi na matuod tungod kay ining mga madre, ang congregation nila amo ang Missionaries of St. Therese of the Child Jesus nga nahamtang sa Pavia, no, sa Ungka, no, sa Pavia. Kagang isa, so hindi ko ma-identify, no, but actually the sisters, they're staying sa Altatierra, kay may ara sila nga convent, no, ang isa yan naka-blue, lain man yung convent, kay lain mga congregation, basta i-apostolate, I think, sa mga orphans or the poor, kag ining duha nga ni sa may Altatierra man nagastay, kay may another nga convent ining mga Missionaries of St. Therese of the Child Jesus nga congregation. Do nga bit masiniaton nga affiliated man sa Carmelite nga spirituality because of kay St. Therese of the Child Jesus, pero hindi sila for sure mga mongha, no, sang Haro Carmel, no, nga Haro Carmel gagin post sa isa ka Twitter account, no. Yes, no, dapat i-check konta nila antes, no, kung sa sino ini mga madre nga nag-tanaw kay ti damo-damo congregation, kag kung i-identify naton ini with the Cebu nga monastery nga naangot sa movie, no, ang mga madre dira wala rin gagwa na sila, no? Hindi na allowed magwa, kagila obra pangamuyo lang gid, no? Yes, Father, ang ticket bali, sir, ano ni siya man ging sponsor, ano ang storya kan ni Father man? So pamangkot ko man ang mga madre ngo paano sila nagtan-aw, so na-invite lang sila just to watch the movie, kag free man ang ticket nga ginhatag sa ila, that's why nagtan-aw sila, no. Na-entertain lang sila sang movie, no. Kag actually they did not expect nga ini nga movie controversial para sa ila, kay tinahagadan man lang sila nga magtan-aw, no, nga nahagadan lang sila to watch the movie, kay free man ang ticket, so nag-upod sila, no, to watch the movie. And sila nati, how do you find it, sister? Sila nati, it was entertaining, kay they were senior citizen na nagtan-aw sang sini, no. So of course ang church always, no, sa truth o sa kamatuoran. So actually ano pa-trigger dito amo ang scene nga ang mga madre nagamadyong upod sa kay Cory, no, kay Cory ti wala gid na sang kamatuoran, no, kay ti in the first place ang mga madre during that time of course nagapanghadi, kag since nga mga mungha sila hindi sila allowed nga magtan-aw. And then ti masubo lang is another problem naman subong nga ini mga madre nga nagtan-aw nga wala sila kabalo nga amo naka-controversial ang movie, and they didn't even know because nga in the first place naging free man lang ang ticket na ginhatag sa ilaw sa nagbakal, so hindi man lahungod na tiyan mo na bla, tapos gingamit naman ang picture to create another lies. Ako close ni sang mga madre ang yadtong nag-invite sa ila, no. According man sa pamangkot ko o kon nga nagpicture, wala man sang malis o kon intention nga amo tong matabo nga mag-spread ang picture kag nag-circulate sa social media, but iti masubo lang tungod kay ginpicturean sila, no, gauyat sang ticket. Bali, Father, may permission halin sa aton mga madre ang pag-post ng picture nga to? Wala gid permission. Nakibot sila gani nga ara sila sa social media, and even so anyway these are internal money nga ang other members kay mo separated ining duha ka madre lain nga convent, so they didn't even ask permission to watch the movie because they're free man lang sila to go out, something like that. And then and at the same time wala sa kabalo, no, amo na gali ang ka-controversial ay ni nga movie. Yes, Father, lastly na lang, no, ano ang message nimo sa Vincentements nga page nga to nga nagpost sa information nga subong nag-circulate sa social media, kag until now, Father, wala pa nila na take down o kung ging correct ang andang nag-release sang explanation about that, Father? So of course ilan na problema kundi lang pag-i-correct, pero ang simbahan klaro sa aton panindugan, no more than the politics, no, but the truth nga dapat naton nga panindugan, kung sa aton pa kung lang tawon naton ang sitwasyon
ang historia objective dapat ang pagtanaw naton, no? So kung magtanaw kita movie, hindi lang basta nga ma-entertain lang kita, o kung napilitan kita, o kung gin-free lang kita sang ticket, o kung it is because nga nag-assign kita sa isa ka kolor o kung isa ka panindugan, matanaw naton permi ang tuod kung anong husto kag kung ano ang hitabo. Kay kung hindi na mahusto kag hindi objective ang pagtanaw nato sa mga butang till later on magubagid aton nga moral, especially no sa pagpanindugan naton ko ano ang husto kag batarong ti sala na to nga dan una buslan pagid sa isa pagid kasala nga sa nga istorya about sa mga madre. So maluoy makita sa aton nga mga madre, and they are praying for us, nagasacrifice sila para sa aton, and then gamiton lang sila sa amo sini mga butang no para mag-create lang kita sa aton nga luyag ipakigabato no para lagin sa sini nga movie nga bala naton nga and instead nga mag-isa kita o kung mag-unite, nagdala pa sa aton agad mag-divide. Yes, Bombo Champ, nabatian si Father Angelo Colada, Social Communications Director of Archdiocese of Haro. Tichak to si Father Angelo. Kay ti imbis kung tani, di ba nagapanawagan gani si President BBM sang Unity. Halin sa puno, hasta sa punta sang iya sining kampanya, hasta subong Unity sa gyapon ang ila sining panawagan. Tapos naman ang eleksyon, amat-amat naman gani iya ngati nagaugyo na lang ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo. Nagaugyo na lang iya sa aton sining gobyerno sa mga proyekto kay ti Unity man bala ang panawagan ti subong mapagwa-guwa pa sa mga kasubong sini nga do kasubong iya mo naman ning mitsa karon na Bombo Angel sa nga pag-umpisa sa nga pagbinahin-bahin naman kag pag-initay naman sa nga magkatuhay sini karon nga mga supporters kay iban nga daan yan hindi kini magpasupil, hindi kini kung sa ano hindi kini magpapirdi sa ilang nga ginapatihan karon maisan naman gambalte insakto ginaw amo ginto na tabo sa lagid sang amo sini gindia amo niya na tabo tutuon ni sa laya sang inyo sini nga mo na sus Maria kagusip ano klase man do mag-amo si way kalinungan pungsod tas ni magsagad ka mo amo sini Bombo Angel. Yes, Bombo Champ, kag amo to gani Bombo Champ ang hambal ni Father Angelo, nasubuan gid ini siya nga ang pagkuan ang pictures Bombo Champ nga nag-circulate sa social media, ang wala man lang nahatagan bisang maayong explanation be nga amo to ang ging caption gid nga gikan sa Haro Carmelite Monastery ang mga madre nga in fact hindi man Bombo Champ, which is let's just say dapat may responsibilidad man ang Facebook page kay nag-post kay knowing dako na nga anda followers not to intent sa nga false information nga mag-spread sa tawo Bombo Champ kabay pa Bombo Champ ka makorek ini kaga maghatag man sila sang statements kay amo to Bombo Champ nasubuan si Father Angelo nga amo na involve ang ato niya mga madre Bombo Champ. Ti 100,000 100 million 100 million thousand minus points sila sa heaven. Kung makorek nila 1 million thousand yapon. Negative na mag-amo na negative points sa heaven, Bombo Angel. Yes, Bombo Champ, negative na pa kung magbase pa man lang Bombo Champ, magpangayo sila sang pasensya kaga makorek nila ang information, may mabawi ang negative points, mabalik sa positive Bombo Champ. Okay. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kita Bombo Angel Tan. Ang kabahin sa aton siniyang history. Ano pagid iaabi ang gusto naton nga mahibaluan nga sagad naton kabalik-balik sini? Amot ko siningon bala, past is past. Ang mga kino hindi man ni anghel. Nga tanan-tanan na lang iya kayuhan ginhimo sini nila. Same as with sa mga Marcos. Hindi man na sila mga anghel nga wala gid sila kaagi himo sang sala.
ni patay sa kalangaw, lamok, why sila may ginhimo? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ano man to yung mga nagliligad, kung si John Lennon pa, let it be. Move on na lang kita. Tubangon ta ngaton sini iya nga subong, kanga ngaton sini nga puturo. Kay kon why patay ang binalik-balik naton sa mga nagkalinabo, kag aton gid sini iya nga upasan kung sino ang insakto, kung sino ang maayo sang amo sadto nga mga tsimpo, ti paano kita karon mag move on or paano kita mag-grow, paano kita mag-unite. Paano maghulag iya towards the future ang aton sini nga pungsod. Kung ang mga tao sa idalom, sagad sa gyapon ka binalik-balik. Kag magbinaisay gyapon kung sino ang anghel kag ang yawa. Ang maayo kag ang malain. Subong nga panyimpo kadamo sang problema naton nga ginapatubang. Problema ta sa ekonomiya. Problema sa kapigaduhon. Problema sa korupsyon, sa krimen, illegal nga droga, COVID, monkeypox. Ti patini paligbanta pa? Ti pabayin na lang dahil ninyo sagad sa pakni. Matiin nyo na lang si Demon, no, nga may abilidad, nga makikiistorya, pinagi sa iya panguna-una, sa iya sini nga mga biyan. Kag kung paano niya protektahan si Paula, nga iya sini nga ginahigugma. Kag kung paano malampuasan ni Marigold kag ni Crystal ang mga kasubo pagpanghangkat sa ila sini kabuhi. Kag kung ano pag ina mga adventure nga iga-istorya ni Kapitan Aurelio. Amo na lang, dira na lang kamo mati. Sang sagad kamo sini problema sa Sos Maria kagusip po. Tilantaw kato sini, dulom, sirado, aircon, iho di karbonya. May mga tsilang to kron, diba? Si pagpuli mo, positive ka na dayon. Tupad mo to gano'n, way kakbalog, pang ruskos na to, kay may mga simptomas sa monkeypox, lumain pa. Inay kong mamati, kimos radyo yati, pwede kak mati sa dalom ka, puno ka sarapol. Dalom puno ka babana. Hindi lang sa dalom sa nga puno sa durian, kay basi maulugan ka, sus Maria kagusip po, pagtangkid. Diba? Samtang ka pamati ka, may pwede, manging produktibo ka, kay sige pa, ubra mo na. Mati ka sa imo sining nga cellphone, o lantaw ka na sa imo sining nga cellphone. Facebook Live sa mumuradyo, huwag yung kontratsimpo. Buhin pa sa stress sa imo siniya nga paminsaron, sang sa Sos Maria kagusip, paano kita karon siniya makasalida, paano kita sini karon nakaprimira na kita sa Unity, tapos babalik naman kita iya sa subong-subong sini. Sa aton sini makabumbo. Para nga istoryahan, okay lang, way problema, gina-istoryahan subong. Pati mga Madrid alahigon. Por Diyos por Santo. Muna nga niyang balilabla bubukres, would like yung mamingita, kwarta, no? Pero tiyawang amo kay Demon, Yawang amo kay Demon, grabe abilidad ni Demon, may istorya ikaw pagi sa iya sininga huna-huna mo. Ato kabi sa Alaska, maamo lang saw. Ari nang akon sininga biyan. Nagapakig-angot siya, pinaagi ka sa akon sininga huna-huna. Akon hindi siya istoryahon. Abiyan, sige, anong ka oras mabot? Magkakitay kita sa aton siningagin na sa lugar nga kung saan kita masaming ragita na. Tama ka, pos, di pa magasto sa load. Hindi mo na bubukres? Sa aton sinima kabumbo. Ang oras, 56 minutos sa kaligad sa takna sinigalauna. Lantaw ko sa mga maabo sa, kadelikado. Sa sulod pa kasi niyan, sus Maria kagusip. Check na si Bombo, Peter Jan Bayeska, mga high value target na sumong, ang ginatutukan sa ngaton siniya kapulisan. Mo ganina bla, hambal ko sa Bombo Report sa afternoon edition, gapon bla. Likuti, tapson ta sanga, manalingsing yapon, tapson ta puno, may tsansa yapon magatubo.
Tiyan mo nang bako blaling ko lukaton ta na lang bi pati ugat labot. Oh, PJB Master sa report please come in. Wal na tigay na tondre no mapakigutan ang Police Regional Office 6 sa Bombo Champ pinagidiri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Sules sa sininya sunod-sunod iyang mga operation sa mga pulisan naton nga involvado diri nga karabanan nga mga target sa mga pulisan naton ang mga high value individual ang kalabanan na nga ginatutukan diri sa mga pulisan naton ang street level Bombo Champ daw makakabig naton nga mga magamay-gamay masamit ang gina-operate sa watag sa kooperatiba ta gamay nga mga content sa Shabu ang masami ang makuha diri sa ila amora kung paano iyang nagamasami iban may nagapatigayon sa mga pre-bargaining agreement diri ang ining mga subject yung natungdan ng kaladakpan amo na subong tagnatutukan sa mga pulisan naton ang mga dalagko ng mga transacciones diri sa pagkandak iya sa bypass operation. Amo rin nga kung paano daw sa pinakalitas ang una dito, ang sa area sa Negros may isa dito kado makabig daton nga dako nga na-transaction mas mga pulis naton nga naglabot mas sa minilyon ang worth iya sang Shabu kag daw makabig naton tong mataas-taas nga value sa tong aging target sa mga pulisanta kag sang natinalikdan nandiri medyo transaction man particular diri sa may area sang barangay San Antonio Molo nga kung sa dinti milyon man nga value sang Shabuyad to ang natin recover diri sa aton mga kooperatiba kag recent time ti ining apat ya karadagpan diri kang gabilang sa may barangay kay Ingin Lapas nga nagdangat tanan sa 1,632,000 tanan ang kabilugan nga worth sang Shabu ang matigayon diri nga ma-recover diri sa mga kooperatiba naton until sa Police Regional Office 6 sa Regional Drug Enforcement Unit through kaya Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez ang natigayon diri nga ma-operate man sa mga police naton joint operation man diri sa may bahin sang Lapas Pente Station. Kasi ang sabat diri sa may bahin sang Police Regional Office 6 ang subong tema transacciones diri Bombo Champ sa kung paano nga transaksyon tay masami taga operate diri sa mga kapulisan naton ang pagkandak iya sang pag-intrugar ka pa imbestigar diri ning natugda mga subject so masami yan ang transaksyon kuno dito nagalin sa may Bilibid Prison sa may bahin sa Metro Manila ang transaksyon ti kung paano nga klase ka mga pamagid diri nga gina transact Bombo Champ sa kung paano iga padala diri sa bilog iya nga parte sang pungsod Pilipinas kung di ba dira magagi o kung dira masatag sa kapuerto naton. So may mga limitasyon diri ginahatag ba pulis naton pero ang direct na coordination sa mga tungda nga mga government agency naton na dapat nakatutok sina dira like sang Coast Guard ta, ang PDEA naton, ang PTA dira, ang police pa na dapat nakatutok sila ang coordination sa may bayahin sa Marina. Amo na sa karon ang isa ka mga una pa lang nga ginaplastar man diri sang natungdan sini nga mahinsya lamang mamonitor ang pagsulod sang sining ginadumilian diri nga droga Bombo Champ. Sa kabayan nila no si Police Lieutenant Colonel Arnel Sules Bombo Champ. Formation just like sa nadakop naton sa Barangay Ginhalaran Silay hindi Negros Occidental last July 22 kung sa diin ang nadakop naton to is ano siya no kinsugo lang at tagadala sang suspected illegal drugs kag ginabayaran lang. So kung may information kita kag maka-conduct kag maka-ano kita sang transaction so hopefully maka-gain kita sang successful operation. Pro kadalag ko sir kalabanan masami milyon worth sang Shabu masami ang gina-operate. Latest diri sa kaingin kagabi 1.6 masobra. 1 million 1.6 million masobra sir. Kay ang aton dira nga handom sir kag direktiba sang aton nga PNP leadership from the national no halin sa aton Chief PNP pakadto diri sa aton nga Regional Director Police Brigadier General Clint Idongbo nga as much as possible we will be targeting high value individual sa aton nga mga police operations. So magsiling kita high value individual we are expecting na dapat dalagko no nga volume sa illegal nga droga aton makuha o kung hindi no kung hindi man dako nga volume ang ining individual nga madakop naton medyo
above siya sa street level para ang supply sa illegal nga droga hindi na mag-spread sa street level. Kaya kung mag-spread na ini sa street level, medyo mapudlayan kita, no? Mas damo nga individual or mas damo nga drug pusher ang ato na madakop. Pero kung ma-intercept na naton sa level, no, sa above street level sa mga HBI, so it means nga madulaan sang supply, no, ang mga pusher diri sa street level. So ang pagpahugot gihapon sila sa monitoring nyo sa mga port naton, mga career ni siya bala grupo basi dira magirapagi ni nga daw kung sa kung paano do kahapos ang pagsulod na basi halog ang pagmonitor bla sir kapag bantay sang mga natungdan din like sa mga port naton, Sir Soles. Sa part naton kita sa PNP, we are doing our best, no, pag-abot sa kampanya naton sa illegal nga droga in coordination with the other agencies kag sa aton nga Philippine Drug Enforcement Agency. Pero naibaluan naman naton nga ang strategy man sa mga nag-involve sa illegal nga droga is that kinastadihan man nila, no, kung ano ang effort man sang PNP nga matakop sila, ginastadihan man na nila ina kung paano sila makalikaw. So that's why nga once nga maka-learn man kita kung ano naman ang strategy nga ginagamit nila, so we adjust naman, no, ang aton nga technique, no, para matakpa naman sila. Master? Yes, Bo Champ. Amo to pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Sules. Di may mga pamaagi man diri ang mga pulisan naton sa kung paano pagmonitor kag sa ibang pagidiri ginatap pa nila. So nakadepende nga kung paano nga daw sa kadasig kag kahapos ng pagsulod sila diri nga masamit dalaggo pa ang mga value iya sa mga item nga nga pang suspithan nga iya nga Cebu na kanadakpan diri sa ning subject iya sang masami by bus operation diri sa aton sila mga kapulisan mo ba? All right. Walto madulong na itong report, tuwat para sa pangalagad sa Bomana Isugto, naglaman sa Bombo PJB, kag para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Lilo. Basta radyo, Bombo. Salamat kita Bombo Peter Jan Bayasca. Amo niya nami dagkuanay permi operation sa nga aton sila mga kapulisan para mamata-mata na ni mga high value individual nga niyo. Ang iban nga mga balita nga hindi naton mapatpatrito gyanta sa iban Sinimanuse Public Affairs Program sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko naman sa kay Tita Reginis Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa nainay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo! Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi.
Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog.
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo bangod ang Good afternoon, Gid. Sa inyo tanan mga kabombo, 11 minutos na makalibas ang alas 2 sa hapon. This is our time to be together. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Of course, dito sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, kag ang akong mainit gid pag-abi-abi sa inyo tanan, sa mga bag-o lang dira. Nakapahuway-huway. Grabe gid ang mga deadlines. Sige, take your time. Me time na, no? Chill, relax, and rest while opening your ears. Sa mga kasaysayan nga maghahatagid sa aton sang kalingawan para sa sininga hapon, enjoy kita sa mga istorya diri nga gin-share sang aton nga mga letter centers, sang aton nga mga kabombo. Gani, kamo man dira in your free time, pwede gid nga makadihon man sa inyong mga istorya, isulat and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. The 5th of August kita today. First Friday of the month. Don't forget, my 5:30 p.m. nga First Friday Mass dira sa may La Tolda sa Plazuela di Iloilo. Ari na nga Anton nga abahanon para sa inyo as I welcome you. This is from the Bombo Music Festival from Winsett Rose Hakot. Kung mahal mo siya. Good afternoon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalis sa pag-ibig ko. Kung mahal mo siya, alam mo ba, dasal ko araw-araw matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di
Mahal kita. Vincent Rose Hakot, kung mahal mo siya, imo na lang siya, no? 17 minutos na makalipas ang alas 2. Again, hello and welcome everyone. Kaupo din niyo si Tita Regine para sa Biyernes nga adlaw, August 5, sang aton nga palatuntunan kahapon lamang. And this afternoon, unang sulat naton, parte inaswang ini. Mia sang Bingawan, thank you very much, kid, for this story. And thank you also for the pictures nga imo ginapid diri. Ready na ka mo? Mamati sang istorya, parte sa inaswang. Here we go. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga makatapos ang Bombo Radyo, mga KLP lovers, kag ilabinigid sa imo Inday Regine, nga nagahatag sang kalingawan sa madamo nga tagbalamati kag viewers diri sa Pilipinas kag sa luwasang pungsod. Sa sini nga hapon, may istorya naman kita sang inaswang. Daw hindi mapatihan, apang nagkakalatabo ini sa aton nga palibot. Pareho sang aswang nga nagdilaw. Or nagdilaw, sorry, nagdiwal. Na naman. Repeat. Pareho sang aswang nga nagdiwal sa blank. Kuring, ginpriso sa Banwasang Zaraga, Iloilo. Kag si Teniente Gimo sang Duanyas, Iloilo. Sa gihapon, ini si Mia sang Bingawan, Iloilo. Inday Regine, kung sa Manila ikaw, bantog ang probinsya sang Capiz, kung aswang ang pagaistoryahan. Apang kung ara ka sa Capiz, ang bantog naman nga lugar, amo ang Dumangas, kag Dueñas sa Iloilo. Isa na dira si Teniente Gamo. Ilabinigid kung sa uma ikaw, mahadlukan kagid, kung istoryahan ikaw sang inaswang. Ilabinagid kung kagabihon. May ara tik-tik, wak-wak, kag bagat. Daw mapati ka man, kay batian mo man, huni ka tik-tik, kag wak-wak. Nagbantog pagid ang probinsya sang Capiz sa aswang. Sang ginhiwat ang Aswang Festival sa 2012. Kag damo gid sadto ang nagtalaas ang kilay. May ara nga positibo nga reaksyon, kag may ara man negatibo. Sa mga nag-watch dira, no? Now you can see some pictures. Wow! Ano ini, aswang may malaba sang dila. Alright? Gina-flash natin sa bong. Ang Aswang Festival nangin sentro sang kontrobersya. Ang ilasad nga festival, amo ang Halaran Festival sa tung early 80s. Ginaselebrar ini sa baybay sa mga taga Rojas kag Capiz. Nagapaligo kay nagadala ini sila sang pagkaon bilang pasalamat sa mga bugana nga ila naangkon gikan sa kadagatan. Sa itong mga 80s, bugana ang baybayon sang Capiz sa mga isda, seashells, lukon, alimango, kag madamo pa. Sa nagaobra ako Inday Regine sa Ibisan Capiz sa isa ka bakery, gindala kami sang ama namon sa Halaran Festival. At that time, ang selebrasyon maligo sa baybay sa Rojas City kag magdala sang pagkaon bilang halad, dala ang pasalamat. 17 kami kabilog nga nag-upod. Kag 17 man, kalechon manok ang amon nga balon. Ba, bongga. So isa ka kaing nga tinapay kag soft drinks. Di ka gid ni magutman gali. Pagtapos paligo, hatagan kami tag isa ka lechon manok, tam-an kami kabuot Inday Regine. Wala hambal-hambal, kag sige gusab sang lechon.
anliman amon tinapay. Kay talagsa lang kami kakaon manok, kay inang alimango, kasag, seashells, lukon, diwal, bangros, ordinaryo lang ina sa amon. Kay damo ina sa Ibisan Capiz. Masadya ang Halaran Festival, kay damo tawo sa baybay, kag damo man pagkaon. Sa mga 90s, wala na ang Halaran Festival. Ginisla naman sang kasadyahan. Daw di buenas man ako, kay masami ako nagatambong sang ila kasadyahan festival. May parade sa mga higante, kag may mga artista man. Dito ko man naupod sa panyapon, si Jose Marichan, kag Manilyn Reynes. Sa mga mid-2000, naglain naman ila festival. Ang kasadyahan, ginisla naman sang Diwal Festival. Masadya man ang Diwal Festival kay digindugok sa mga turista. Dira mo matilawan ang sari-sari nga luto sang Diwal. Matapos ang mga 3 katuig, way na sang Diwal ang Capiz, na-deplete na ang supply. Naisa pa naman sa mga organizers, ang Diwal Islan sang Aswang Festival to promote Capiz. Nagkinagamo ang mga opisyales, organizers kag simbahan. Kay negative ang impact sini sa mga turista. Pero natigayon gid ang Aswang Festival. Pagdason nga tuig, nagpinuisay naman ang mga organizers, mga opisyales sang probinsya kag syudad sang Rojas kag simbahan. May ara nga gusto sigihon ang Aswang Festival. May ara man gusto nga ibalik ang Halaran, sinadya kag Diwal Festival. Nauntat ang ila pinuisay, sang may isa ka nagtugda. Para wala gamo, isahon ta na lang. Isahon na lang nato ng aton festival. Amo ini ay. Nagdiwal ang aswang sa Halaran kag sinadya festival. Kara makitaan sa picture nga nagdiwal gid man ang aswang. Sang 2018, in the Regine, gin-invite naman ako sa Rojas City sa ilang festival. Wala na si Aswang, wala na si Diwal. Ang ngalan sa ilang festival, Sugidanon. Siling namon, pwede gyapon maisa. Nagdiwal ang Aswang sa Halaran Sinadya Festival, ang Sugidanon sa Capiz. Kasagad sa inyo mag-coin. So nakiuso na siguro ang taga-Capiz kay trending subong si Marites. Isa gani ka resort dira sa Capiz nga angalan Istorya. Ang mga turista nga nagakadto ang naga-take time gid sa pag-istorya. Next chapter, Kuring ginpriso. In the Regine, sa mga early 2000, do hindi mabudlay mangita sang Yaya Bells kag mga school girls kay damo naga-volunteer sa palibot kag mga may titulo pa ina sila. May ara SK official, school muse, beauty queen sa barangay. Pero sa may 4-piece na, bisan school supervisor ka, manager sa bangko, wala ka na sa may makuha nga school girl kag budlayan ka nakapangita sang Yaya Bell. Ang amo niya Yaya Bell nga si Maricel, hambal niya sa akon, Day, mapauli ako anay sa amon sa Saraga kay fiesta, kag ma-turn over ako dayon sang crown sa sininga Sabado. Kuwapagin man si Maricel, kag siya gali ang nag-queen sa ilang barangay. Siling ni Maricel, mabalik man ako sa Lunes. Ginpasugtan ko man siya. Happy man ako, kag proud, ngang akon kabulig, isa ka beauty queen. Pero Lunes, Martes, natingala kami nga wala kabalik si Maricel. Miyerkules ang aga, nag-abot na si Maricel nga nagahapo-hapo. Panugiro ni Maricel, way siya kabalik kay ginsaka sila sang dako nga kuring nga nagapangdumog sang kabataan. Gindumog ang iya manghod sang kuring nga dako kagin karos. Maayo kay wala siya makagat. Ginlaga sa mga tawo ang kuring apang madasig ginalagyo.
Sige ang panakaasaka sang kuring kag nagapanumog. Ang madungog sang kuring nga kabataan, ginahilanat. Hinadlukan ang mga pumuluyo. Sila nagapati nga aswang atong kuring. Sa ulihi, ginbantayan sa mga tawo ang kuring kag natigayo nila nga madakpan. Ang kuring gindala nila sa munisipyo sang Zaraga kag turn over sa pulis. Ginpakamaayo na lang sang pulis nga prisuhon ang kuring. Inday Regine, kay ining lola mo usi man, as in usisera, nagkadto ako sa Zaraga Police Station kag lantawon ang kuring. Abaw, dako nga kuring matambok kag malabak. Didto nila ginbutang sa likod sang police station. May kurungan dito nga steel. Istorya sang pulis, ginpakamaayo na lang nila nga prisuhon ang kuring kay hinadlukan na ang pumuluyo. Sadya kung gabi, nagapatudlanay ang mga pulis kung sino mapakaon sang kuring. Kay medyo madulom sa likod. Pero nagakadlaw man sila, kay wala man sila sa may nakitaan nga pagbag-o, kuring man gihapon. After 3 days, nagbalik naman ako sa Zaraga Police Station. Kailan tawon ko naman ang kuring. Hambal sang pulis sa akon, wala na ang kuring. Kay inalang miss, udtong adlaw, may nagkadto diri nga tigula nga babayi halin sa Dumangas, nagakudong sang patadyong. Ginabalan niya kami, nga ibalik nyo ang kuring ko, akon ina hinuptanan. Next chapter. Tiniente Gimo, gasaot sa baga. Matapos mako Inday Regine ma-interview sa imong programa sa tong Abril 1, damo nag-comment kag iba nagapakilala nga apo sila ni Tiniente Gimo. Kag naghatag man sila sang ilan na hibaluan bahin sa kabuhi ni Tiniente Gimo. Isa na dira si Nening sang Rojas City. Amiga ko ina siya since 1986 tubtob subong. Kung wala sa KLP, wala ako kahibalo nga apo siya ni Tiniente Gimo. Nakilala ko si Nening sang ginassign ako sa Rojas City sa 1986. Si Nening ang best friend sang tag-iya sang balay nga ginadayunan ko. Si Nening, masami nagakadto sa iya best friend. Natingala si Nening nga kung magkadto siya sa boarding house, makita niya ako nga galakat sa dalan nga basa. Ipamangkot ni Nening sa mga boardmates ko, sino ina? Sabat sang boardmate ko, si Amphibia. Kun aga, paligo sa bubon sa pihak nga kalye. Kun hapon, pag uli niya, ligo naman sa baybay. Balaan mo, Inday Regine, at that time, grabe ang init sa Capiz. Kag ang nagagwa sa gripo, tubig dagat na. Amo ina nga nagapangayaw ako sa pihak nga kalye kapaligo. Ang mga kabataan, hindi na magpaligo, kay mapait ang tubig. Ginasinggitan sila sang kabulig, nga kiputa nyo lang ang baba nyo. Tisilin ni Nening, kaluoy man inang border nyo, sa balay na lang siya, kay may tangke kami sang tubig. So mo ina Inday Regine, nga ginhagad ako ni Nening sa ila maestar, kag free board and lodging. Balik kay Tiniente Gimo. Nakibot gid ako sa magtawag si Nening sa akon, nga lolo niya, si Tiniente Gimo, matapos nga mabatian niya sa KLP. Istorya ni Nening, si Tiniente Gimo ang gamhanan, isa ini kababaylan, nagasaot ini sa baga, pag hindi mapasok. Si Tiniente Gimo, mabaskog nga nagapamatok sa pangginahom sa mga katsila, like forced labor and forced contribution. Ginbuyag-yag man ni Gimo ang sex slavery. Amo ato nga gintag siya nga aswang. Hambal ni Nening, matapos nga mapatay si Tiniente Gimo, nagpalalagyo na ang ila mga kaluluhan. Kag iban nagpalanagog. Pero si Tiniente Gimo ang may kinaadman.
kahibalugali ini siya sang pamanday o kun blacksmith, kaginpasa niya ini sa iya mga kabataan. Amo ina nga ang lolo nanday nening kahibalo maghimo sa mga patalom, halin sa binangon, sanggot, sanduko, garab, wasay, etc. Gapati si nening nga si lolo nila nga sigimo ang kalahi ni Lapu-Lapu. Kay si Lapu-Lapu panday man. Siya sadto ang nagpanday sang iya hinganiban nga iya gingamit sa pagpatay kay Magellan. Si Tokbam ang upod ko sa kapihan, nagistorya man nga sigimo ang isa ka babaylan. Amo ina nga mahapus lang sa mga katsila nga papatihon ang mga tawo nga sigimo isa ka aswang. Bangod na saksihan nila nga sigimo nagasaot sa baga kag indi mapaso. Suno kay Tokbam, sigimo ang may apo pa sa Dueñas. Nagaisahanon lang ini siya sa iya balay. Wala sang may nagakilala, abyan o kun mga himata. Kon fiesta gani o kon fiesta minatay, wala gid sang may nagakadto sa ila balay. Si Tokbam, iya gintestingan niya gid. Namiesta sa iya didto sa balay sang apo ni Gimo. Ay nalipay iya ang apo ni Gimo kay ginkantuan siya ni Tokbam. Sadyahan niya si Tokbam kay ti damo handa kag isa lang siya nga bisita. Madamo nga salamat ni Regine. Bangod sa KLP, madamo ang naatagan bahin sa istorya inaswang. Saliwat, Mia, sang Bingawan, Iloilo. Dami aswang sa likod mo. Joke lang. Mia, you never cease from amazing us with your mga grabe nga mga istorya and then factual kag ang iban gin-research mo gid. So I am sure damo naman ang nalingaw sa mga istorya mga ini. So ang nagaling istorya sa Aswang Festival as in doon di sila ka-decide kung ano gid ba lang nga klase sang festival, ano nga ngalan sang festival, ang ilang gamiton sa ilang pagkinasadya. So muna may mga transitions gali That's why naglain-lain ang mga ngalan. But anyway, thank you gid sang imo din gin-share naman sa amon sa sining hapon. Damo wala na tulugan ay pero damo ang nalingaw gid kag nainganyo nga magpamati. Thank you so much sa imong Nia sang Bingawan, Iloilo for sharing another story diri sa KLP. 35 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon, magabalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una,
Hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculpture sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11. Minutos makalipas ng 2:00 sa hapon, and here's our next story with matching pictures nga napasalamatan ta. Again, si Jesusa, sang city proper. Dear Tita Regine. Sa liwat, maayong hapon sa tanan, kung sa imo man, Tita Regine. Ini akong letter is the continuation of my letter about my love life. Sang-ari na ako diri sa Iloilo. Tira kami nag-board sang sister ko sa De Leon. Kay sa UI kami nag-school. Sa pag-abot ko pa lang sa boarding house, madamo ang ara dira sa gwa nga nag-standby nga mga boarders. Mga boys. Mga boarders man sila. Pagkapila ka days, may namasyar sa akon sa pihak lang nga boarding house. Gina-entertain ko lang tita para hindi ako pagbastuson kung magwa ko. Pero gusto ko na tani na mag-focus sa akon pagtuon kay nadudla na ako. Pero hindi mo gid ma-avoid tita kay man sa school may ara man nagasunod sa akon kag nagapamasyar sa boarding house. Pero ginprangka ko sila nga wala pa ko time sa pag-boyfriend. One time, tita, nagsulod ako sa room sang boardmates ko, kay damo na sila sa isa ka room. Nakita ko nga may list of attendants na nagapamasyar sa akon. Sa kaugot ko, tita, ginkumos ko ang paper kag naghambal ako. Sala ko na bala kung may maluyag sa akon,
Nahisa ka lang kay wala ka pa masyara sa imo. Bala mo tita, damo na siya gali kontra dira sa boarding house. Galing nahadlok sila sa iya. Tita, wala na siya nagliwat himo sadto. Hadlok man siya gali sa kagamay ko. Joke lang. So one time, tita, ginhagad ako sa one of my boardmates nga maglagaw sa Plaza Libertad. Wala mo tita, hindi ako palalagaw. Balay nun ako ya. In short, nagupod ako. 3 kami tita. Bawdong manul ako, bag-o ko lang dingadaan sa Iloilo. Bisan matabok ako sa dalan, doon hadlok man ko kay kadamo sang salakyan. Samtang nagapungko kami sa may plaza, may nag-agi nga 3 ka mga boys. Nagpalapit sila sa amon, kag nagpangilala sila sa amon. Hamba ko sa mga upod ko. Basing mga hold-uppers na sila, hindi pagyatag ang tuod nyo nga ngalan. Tiyambal namon, sa Sofilims kami kaubra, mga dispatchadora kami. Di sila gali tita yan, nagsugid-gid sang matuod sa amon. Pero kami nagbinuting. Sang pagpuli na namon, sige ang sunod nila. Ginambalan ko sila, kung magsunod pagid gani ka mo, hindi gid kami magpuli sa amon boarding house. Tinagpati man sila. Nawala man lang to sa akong tita. One time, naglagaw ang isa ko kaupod sa boarding house. Nagkitaay sila sa nagpangilala sa amon. Gali tita, gipangita nila kami sa UI, kay na-sense man nila nga dira kami ga school. Pero unluckily, wala nila ako makita, kay ako gid ang ilang nga ginapangita nga sa 3 sila. Pero ang duha, nagpaiway. Kay ang isa, amugid ang mga luyag sa akon, kay na love at first sight siya sa akon. So balik na to tita, sa pagkitaay nila sang boardmate ko. Nagupod siya sa boarding house, kag nagkitaay kami, pag nagapalamula gid siya tita, kay medyo tisoy man. So in short, he started courting me. Every day, may dala nga chocolates. Galing tita, wala, gid siya nagahambal. Mahipuson. Ginakantahan kami sa mga boardmates ko sang Sound of Silence. Ang gusto ko tani tita, may sense of humor. Galing siya, may pagka-introvert. Man of few words. May masaka ako sa ibabaw, may manaog, kay ti wala man siya may ihambal. One time tita, nagsimba kami, upod man ang mga boardmates ko. Dito naman kami nagpungko sa Plaza Libertad in front of the church. Gintago sang boardmate ko ang ako na ID. Sang pangitaon ko, why nasa bag ko? Ti exam ko pa bala pagka Monday, kay Sunday to natabo. Ti ambang sang boardmate ko. Ti, kung makita namon ID mo, dapat sabdon mo si Mr. X. Ti napasubo ako tita, hambal ko Baw, nakita ko gid ang nawong ni Mr. X nga nalipay gid siya. Pero sa akon nga side, why gid ako nalipay? Kay wala siya nagahambal sa akon. Ginpaagi pa niya sa iban. Pero mabuot na siya tita. Kag first time nga pangaluyag, so amo na nga nahuya siya. Pagkatapos exam, tita ginbantayan niya ko sa boarding house. Ginhungod ko nga magpagabi, parang hindi ko siya maabtan. Kaya na-realize ko, tita, nga wala ako naluyag sa iya. Pero naabdan ko siya, kag nangisog ako sa paghambal, nga wala ako naluyag sa iya. Nagdayon niya man duko-duko, kag maglakat. Ginsugid ko sa mga boardmates ko, kag sa utod ko, nga amo na ang ginhambal ko sa kay Mr. X. Bawgin basol nila, ako tita, kag ginakigan ako sa sister ko, kasi nga hindi ka na sinakakita sang subong sa iya. Tidogin konsensya ako, tita Regine. Damo gasulod sa mind ko. Basi mag-suicide siya. Basi hindi na siya mag-eskwela. Dugang paabi sa mag-abot ang friend ni Mr. X, ngambal niya sa akon. First time na abala ni Mr. X nga ma-in love. Sa gabi, tita, wala ako katulog. Gadali ako mag-aga. What I did, tita, was nagtelegrama ako sa iya nga come immediately. Kaya na-realize ko, tita, na ginapangita ko man siya. Didto nag-open ang heart ko.
Kay na-realize ko, nga basi kung sa iban ako mag-boyfriend, basi parehas naman sa una ko nga mga boyfriends, nga mga playboys. So in short, tita nag-abot siya, nagkadto siya sa boarding house. Kagsiling ko, kung hindi man siya mag-respond sa akong panawagan, ti okay man lang na. Pero kung true love gid ang feeling niya sa akon, ti mabalik gid na. Nag-meet kami 1975. Palangga gid ko tita, kag happy man ako sa relationship namon. Until nag-graduate ako sa UI 1979, Bachelor of Science in Food and Nutrition. Naghibi siya pagka-graduate ko kay Hambalya. Magalayuay na kami, kay mapuli na ko sa Rojas. Nakaobra ako sa Public Works, kag siya nagpadayon sang iya nga commerce nga course. Kung may time siya, gapamasyar man siya sa akon. Tago lang na tita, kay didto naman ako gaste sa maimon ko nga brother. One time tita, nagkuha ako sa civil service, diri sa Iloilo City. Natabo kami tita, kag nagbunga gid amon nga ginhimo. Nagbusong ako tita Regine, kay wala na nag-abot ang mens ko. Nagsulat ako sa iya, kay gusto niya tita, nga ipahulog ang ako niya ginabusong. Kay naghambal siya, nga basi hindi na kami magdayunay. Gali tita, may GF naman siya nga bag-o. Amo na bala? Distance makes the heart go wonder. Tita, nag-resign ako sa obra ko. Kay may savings ako, gin-withdraw ko, kag nagkadto ako diri sa Iloilo. Ginabalan ko si Mr. X, nga hindi ka gusto nga matawo ang bata. Why siya nagsabat? Pero one time, gindala niya sa boarding house ang iyang relative, kag nanugid sa akon na may bag-o siyang girlfriend. Pagkabalo ko tita, gintampa ko siya, kag ginambalan. Nga agin hulat mo pa nga magbusong ako kag nag-GF ka. Tani wala ka na nagpakikita sa akon, kay may kapangaluyag man sa akon ni engineer. Tita Regine, pag-aaga, inambalan niya ko nga mapakasal kami sa judge. Nagpasugot na lang ako. Nakita ko ang phone number sang girl sa iya nga wallet. Ginkuha ko, kagintawgan ng girl, after na sang marriage naman. Hambal ko, ako ang misis ni Mr. X. Madali na lang kami magkaanak, kay nagabusong na ako. Maayo man ang girl tita, nagpalayo man siya sa bana ko. Kagdangin maayo man siya nga bana sa akon. Kag nakabata kami sang isa ka lalaki. Kag wala na ako nagbalik sa obra ko. Kay budlay, kung malayo ka sa bana mo, base mangita naman sang iban. Subong nagaobra na ang anak ko sa provincial capital, kag may duha na kami kaapo. May mga trials man nga nagaabot sa amon kabuhi. Pero with the grace of God, na-overcome man namon. Basta, never stop praying to God. He will restore everything in His time. God never allows problems beyond our strength. Everything happens for a purpose. My husband was a retired employee. Subong tita, I am focusing my life to serve God. Nagapray kami sa mga nagamasakit sa mga hospitals, galing bawal sa nag-COVID. Pero sometimes, through cell phones. Naging catechist for almost 10 years. Kag-enjoy man ako sa work ko, tita. Kay madamo ka sang souls nga maluwas. Nag-seminar man ako sa mga bunyag, kag nag-evangelize sa mga prisoners. Until here na lang, Tita Regine, kabay nga makahatag man ini isang moral lesson sa mga teenagers na gusto mag-boyfriend sa early nila nga edad. Enjoy life first, kay dira kagid padulong sa ulihi. Tapusa ang pagtuon. Love can wait. God bless. Respectfully yours, Jesusa. And P.S. To live is to risk pain. To try is to risk failure. But the greatest is not to risk at all. Always keep on praying, keep in touch with the Lord, because man without God is nothing, but God without man is still God. To those who are hopeless, continue to move on despite all the difficulties in life, because the more pain you overcome, the stronger you become. When God closes the door, He opens the window. So don't lose hope,
God will lift us up each time we stumble and fall. He will never abandon us. He will be with us till the end of time. Basaha permi ang imong nga Bible every day because the Word of God gives spirit and life. It gives strength to those who are weak, gives hope to those who are hopeless, gives light to those who are in darkness. According to St. Paul, my grace is sufficient from the Lord. His power is greater in one, because when I am weak, then I am strong. Again, Jesusa, San City Proper. Jesusa again, thank you for the pictures. So isa lang galing inyo nga bata. And kamugid ang nagkatuluyan ni Mr. X. Chutayan lang mawasi, no? Ay, buti na lang. Mugid, no? Nag-risk kagid matuod. Imagine, you gave up your job. Nagkatuwa diri sa Iloilo City. Gin-confront mo siya. And then, it's good. Siguro na umpawan at tapungawan. Kaginhagad ka nga magpakasal. And so, it's you and him. And plus your kid. Although, may masakit nga part, but I guess, nagbawi man siguro siya sa imo, no? And he proved that he really loves you. Kag ikaw gid man ang iya nga ginapalangga. Well, in every relationship, may mga challenges. Lain-lain nga degree, lain-lain nga sahi, but ang beauty dira is when you overcome ang inyong mga conflicts and you stay together, holding each other's arms. Salamat gid now in your golden age, in your golden years kanami, because you are focusing on Jesus and you are serving Him. Kag kanami isang imong mga ginapanghimo, you're bringing souls sa ating Ginoo para nga madamo ikaw sa mga souls nga maluwas. And I'm sure you would be greatly blessed for that. So continue ha, inang imong ginahimo para sa ating Ginoo, and I'm sure hindi mabayran nga kalipay ang imong makuha out of that sa mga ginapanghimo nga mo nga ina. And kanami gid, because you are giving your time, you are giving your talent, your treasure para sa ating Ginoo. Thank you and good luck gid sa imo, Jesusa, San City Proper. 5 minutos bago mag-abot ang alas 3 sa hapon, magabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante ng mga pahibalaw. Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na ba nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress,
kag restlessness. Indi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang kolesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abukado nagabulig sa Mao yan yung mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong nga semana tubtob Agosto 6. Today, August 5, Biyernes nga adlaw. Ginaanda ang tanan, ilabinagid ang mga deboto sa Sacred Heart of Jesus nga magtambong sa First Friday Mass sa La Tolda, 5:30 sa hapon. Kag ang concert at the Plaza, don't forget ang aton paborito nga pagtakop semana nga kalingawan sa musika. Magadulong sa aton sa The Technocrats Band sa inina nga Sabado, that's tomorrow, August 6. Magasugod dinhi alas 6 sa gabi. Sa sulod sa 2 ka oras nga musical show, igahatag sa aton ang masangkad nga linyada sa mga kanta nga ang kalabanan mga ambahano nagikan sa mga nagliligad nga mga tinuig. Sa siningang kaiwatan, napulo ka mga matahom nga mga Plazuela mugs ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. And on Sunday, August 7, masangkad ang pagbukas ng ganhaan sa La Tolda para sa mga regular nga sumilimba sini kada Domingo alas 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton nga unahon sa mga lideres ng aton pungsod ang mga kinahanglanon sa mga pumuluyo kag ipahigat ang ila personal nga intereses. Plazuela di Iloilo.
together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. 2 minutes after 2 o'clock, tomorrow mag-interview kita sa ating winner and si Sorrow's mother-in-law sa La Paz. Mag-interview kita sa iya and mag-announce kita sang ano na ba ato naman nga winner para sa siringan semana. So keep on sending your stories mga kabombo. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala. Care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Thank you so much for today. Sa gihapon ninyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Magabalik sa inyo, buwas na naman. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.